Magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iya sang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease.
Renal disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease. Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 10 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuanay sa Autopit sa 29 sa bulan sa Marso 2022. Martes karon nga daw Martes edisyon sa ito na pangalagad. Liwat nga makita magaduloong sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubdo kita sa tagna nga la1:30 sa hapon. Sa aton pangalagad, subong nga unto pagabdan kita sa aton mga Bombo reporters. Subong man sa aton mga Bombo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Ina-welcome na naton mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag subuman pagi sa aton Bombo mobile app. Kag sa karon makita nga mabatian kita pagi sa Facebook Live. Kag subuman YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa aton mga balita lokal. Driver sang motor patay sa aksidente nga nagluntad kag ginasang aga dito sa Banwa sang Hinigaran. Prime commodities wala sang may pagsaka sang presyo. Apisar pa sang asod-asod yung pagsaka sang presyo sang gatong. Suno sa Department of Trade and Industry. Kag samtang Human Milk Bank gina-turnover na sa Silay Provincial Hospital. So sa Provincial Hospital kung may aralap sang kinahanglan sang gata sang Iloy, pwede na ka muna magkakadto kay may ginabutang na karon nga isa ka facility para mga kabyanan o may ginbutang no nga isa ka equipment nga amo ang maga store o kung maga bangko sang gatas sang Iloy. Human Milk Bank ang tawag sini Banwa. Samtang tatlo ka mga merkado sang syudad sang Bacolod ginsugura na sa pag-repair. Di dapat nga ma-repair na gid maning tatlo ka mga public market sang syudad sa Bacolod kay daw nawigit na kita sa iban nga mga kabanuhanan kag kasyudaran nga mga bag-ong ilang nga mga merkado. Daw nagasalig abi ang Bacolod nga bisan nila pag-repairon ang market kay kadamo na sa mga supermarket diri sa aton nga syudad. Pero lain man abi ang supermarket nga makita sa mga malls kag lain man yang public market. Dapat nga ang public market mintinado lang sa gyapon kag patahom muna to nili para nga ang iban nga mga bumalakal o kung ang mga bumalakal naton dira maganahan man magsulod. Sa balita nasyonal, gatong liwat nga nagsaka mga kabyanan ang presyo. Kag sa balita international, Russian troops nga napatay sa giyera naglabot na sa 17,000 suno sa payag sa Ukraine government. Kami nato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato rin pangalagad karon sa Martes edisyon sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Dugay-dugay ko na naton ang report ni Bombo Carla May Defensor. Ini may kaintanan sa aksidente nga nagluntad sinigila mga aga dito sa may Banwa sang Hinigaran. Ang aton nga syudad sa Bacolod, aton mga follow-upon karon no, ang aton nga City Veterinary Office kay kagapon gin-interview naton si Dr. May de la Torre no aton nga City Veterinarian. May kaintanan sa sining ginakabalakaan nga
bird flu nga nag-outbreak dito sa pila ka mga kaprobinsyanan sa Luzon area. Ang pahayag to kagapon nga posible magpapanahog sa executive order si Mayor Bing Leonardia agod sa pagmando abi sa City Veterinary Office nga magpadalaman sang augmentation force sa bahin sang Provincial Veterinary Office nga mo karon na nagabaka-baka bantay sa mga puerto, no, pagbantay sa seaport kag airport para hindi lang makalusot ang mga karne gikan sa mga kaprobinsyanan nga apektado karon sa bird flu. Sa maning pila ka mga pagtalakayon naton na banwa dili sa aton pagpangalagad sa panatuntunan Bumbo Hanay sa Udtong. Ang kampanyahanay nagapadayon kag labi nga nagainit karon ang pagtinayadahay. Hindi lamang sa mga tinaga kundi daw ko mahimo pa lang no magsugatanay do mga kinamrasanay na. Subong grabe ang mga mind conditioning nga ginapatigayon nga to the point nga nagsigya padamuay sa mga sumulunod sa tagsag ka mga may rally nga pagpatigayonon. Kay mind conditioning ni Banwa kung sa tiyon nga makita to sang pila ka mga pumuluyo nga nya do kadamo gid sang supporter sang isang grupo nagatipyok na lang sa sila nga grupo. No, kay may ara kita sang bandwagon mentality, no, ang mga pumuluyong Pilipinon may bandwagon mentality nga kung dino ganing pinusok-punsok dito kita nagadasok. Okay, sige. So, tibalawan kag mangin by the way, mangin ko pa man natong karon sa aton nga pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbuanay Sodto. Sa pila ka porsyon sa aton nga pagpangalagad si Engineer Alan Agbunis, ang aton nga city engineer sa gikan sa City Engineer's Office. Idi may tanan Banwa sa pag-repair sang tatlo ka mga merkado, no? Tatlo ka mga merkado publiko diri sa siyudad sa Bacolod nga sa diin hibalo nato nabi kung paano ginsuguran ini. Ano ang kagsanoy ni pagatapuson pila ang budget sa sining tatlo ka mga public market nga sugura na sa pag-repair. Siling sa iban siya bawagin timing in the election period. Sige na lang, pasalamatan na lang nato ng election period kay kung way isang election period basi wala gid. Kung isa do mayo man kung may election ng permi, no? Kay kung may election lang permi doon ka nasig lang din sa ubranay. Kung tapos eleksyon, doon nagahinay. Nga hindi na natin pag-i-adapt nga aberman kung may eleksyon kung wala. Basta proyekto na gani isa Banwa ang paghambalan, hindi na kita yung magpaulo at rasar pa sinadira. Anyway, mga tao, yung madumduman giyang ang hinimuan sang pila ka mga lideres, aberman kung may eleksyon o kung wala, mahibaluan giyang ang madumduman gini sa mga butante. No? Ang madumduman ang mga accomplishment nga ginhimo sa isa ka leader. So tiyan mo ni no pag istorya naton karon ang ining may kang tanan Banwa sa sining tatlo ka mga merkado publiko baw do dululungan gini nga padalom sa rehabilitasyon. Ang tatlo ka mga merkado nga kuanagin man long overdue na ang pag-repair sini matapos Banwa nga kung magsulod ka diya sa sini nga mga merkado bausus do kuan mo do hindi ka magtulok sa salog mo. Ang iba diya nga mga kabanwanan na tiles na, no, na tiles na ang ilang mga merkado. Samtang ang aton nga siyudad sa Bacolod imbes nga tiles aray mo yang siminto bilang nga ina balang dugay na nga siminto nga wala pa ma-finishing nga daw buho bla, no, nagaluhob-luhob. Amo nang salog sang mga merkado tadi mo kung maglakat kay do sus kapin pa kun sa wet section sang merkado do kinahanglan mo gid magsuksok butas kay kung hindi ka magsuksok butas do mangidlisan ka nga ang lunang-lunang ya sang salog sa merkado matupa bla si mo ya dapa-dapahaw. Tiyan mo ni nga dapat ang ini nga tatlo ka mga merkado ang magkuanagin man ang ma-repair na, otherwise basi mabilin kita sa tabtaban.
Kaysa na siling ko nakikina, hindi pwede nga isalig na lang naton ang mga katawhan niya nga magkanto sa mga malls o sa mga supermarket kay ang nakaanda na niya merkado kagabulubado abi ang presyoanay kung sa public market kaya magbakal mo. Sabi ka niya kung ang report ni Bombo Carla May Defensor, update ini, Banwa, sa isa ka aksidente nga nagaluntad dito sa Banwa sa inigaran ba makaluluoy man ng rider, ini isa ka motorcycle rider, ang driver sa nga motorsiklo nga na sagaid, patay gid ini siya Banwa, no? Dead on the spot. Ang ining nasambit yang biktima. Sabi ka niya, kung naton ang detalye, Bombo Carla May Defensor, please come in. Yes, sa Bombadan, isa ka 78 years old nga lalaki ang Bombadan, patay sa nagdagdag nga accident sa may barangay Gargito, Hinigaran, Negros Occidental, Bombadan. Susunod kay Police Staff Sergeant June Morales, Bombadan, sampang ang ining biktima, kung na ang diri sa nga biktima, Bombadan, ang maging kilala kay Cornelio Tiamsing, 78 years old. Ano to apelido? Tiamsing. Okay. Sa residente, ini siya sa sitio Ambakan, Barangay Gargato, Hinigaran, Negros Occidental. Pag ang iya sininga dinadala Bombadan, isa ka Honda TMX 155. Kaga nga driver diri sang Seriswal Bombo Dan, yung kilala ini kay Ian Flair Barcelona, 32 years old. Ini siya residente sang Barangay Kinsukdan, Negros Occidental, Bombadan. Naman isa ang driver sang Series Bus Bombadan. So sa investigasyon sa mga kapulisan, ini nga Series Bus Bombadan, di kanili sa Bacolod, kay padulong ini siya sa Isabela Bombadan. So iya sini nga biyahe padulong Isabela o kung Isabela ang iya sini nga biyahe Bombadan. Kag ini nga motorsiklo, ini siya Bombadan na ano man ini siya ang ilang siya siningawi ipas sa Southman na Bombadan, sang hinali na lang nga nag-cross ini siya naggulpi sa liko Bombadan, ti wala na natalupang dan, kag dito na ini siya na bungguan sang Series Bus Bombadan. Sige, gindala pa ini siya sa Hinigaran na medical clinic, pero ini siya pronounced dead on arrival Bombadan. So Bombadan ang driver ni sang Series Bus, kag iya sininga konduktor, sang nagluntad ang aksidente, wala na ini sila na naog Bombadan sa Series Bus. Bali ang Series Bus, isirado na lang nila, bangod nga ang pamilya mismo sang biktima at dito sa palibot. So wala ini sila nagpanaog, kung basi kung tuyugon sila bala Bombadan o kung ang matabo sa ila. So for safety purposes lang man ang ilas nga ginahimo Bombadan. So hindi man ini sila makahalin, bangod nga ang motor sang biktima, nagtugot ito dalon sang Series ang unahan sa mismo Bombadan, sa unahan sa Series nagtugot dito ang motor at pati ang biktima sa lantaw ni Police Staff Sergeant June Morales sa ulog ang igo sige sang biktima Bombadan. Sa Bombadan pamatiyan nato ng pahayagikan kay Police Staff Sergeant June Morales. Sang aga mga 7:38 sa CCTV ng tanaw namon, naglintad nilang aksidente sa sitio Acacia, Barangay Gargato, Hinigaran. Nag-travel sila from north to south sa Bacolod. So, huwag ko nakalang siguro. Ang biyahe sa series, ma'am, kung galing ng Isabela, ma'am. Abot sa, ma'am, sa sinang area, ang aton nga biktima, ma'am, maaaring siya sa outer lane. Outer lane siya sa dalan, ma'am. Gulpi lang siya ng tabok. May siyanggi sa tiyak, nga mabay pa kabalo kung mabakal siya, kung maano. Kag nabungguan siya sa series. Siya na siya, ma'am. Actually, may mga CCTV, kami sa mga establishmento, nga lapit siguro, ma'am, maaaring masamang nga kwan for evidence namon. Kag nakita, yun namon sa mga tabo, ma'am. Bali, sir, sino ni sir ang biktima, sir? Ang aton kwan nga biktima si Cornelio Hamsing,
78 years old, sang barangay Gargapo, Pag-Ambakan, Sitio Ambakan. Ang driver sang naman, atong Sires, si Tender Barcelona, ma'am, na taga Gintubhan, Isabela, ma'am. 32 years old ang atong driver. Okay, may pasero. Way lang ko kabalo, ma'am, sa pag-okilar namon, ara ang konduktor, ang driver sa sulod, way na naog, kasi siyempre ara ang mga pamilya sa Dalom. So, kwan sila namon, ibakit sila namon para sa ilang mga safety, ma'am. Doon sila, ma'am. Kaya hindi man sila kalakat, ang ating biktima ara sa Dalom sa tubangan niya sa series, ma'am. Hindi sila ka-forward, kasi ang motor ara. Susunod mo sa status ng biktima, sir? Hindi clear sa ma'am doon na arrival sa pag-abot dito sa Inigaran Medical Clinic. Wala lang kakuan, ma'am, sang isakto gid nga kuan, pero daw ulo siguro, ma'am. Bilang kuan sila, ma'am, ang biktima naton going to Southman. Going to Southman siya. Nga gulpi lang sa nagsulod sa inner lane sa matabok sa may bakal sa siguro sa Changi, well, takabalo ko na nung ilang ako nag-cross. Ang series, ang biyahe sa series, Ma'am Isabela. So, sa subong, sir, anong istorya na itong pamilya, sir? Itong parents, sir? Bilang ginatag na sinamon sila ang sa CCTV kay istoryahan pa nila sa ilang pamilya. Kitaon man sa CCTV kung ano ang natabo. Amo na pag istoryahan masakit ang taga Bayacar Transit nga ilang abogado ma'am kaming parang man. Okay, so diin sir ang driver kag ang konduktor. Subong sa mga custody. Hindi ka magkuhan kaya nakita na sa CCTV kung ano ang natabo, ma'am. Pwede ka klaro. So, pati ang bus, sir, ara man sa inyong custody. Hindi, ma'am. Hindi ka ang biktima mga motor. Yung motor kung biktima, sir? Honda 155, ma'am. Honda. Bubukar lahat yung ginatawag nga aksidente daw. That's why nga kung magtabok kita sa dalan, mag-drive kita sa motor, halong gid. Ikaw bubukar lang, nagamotor ka. Kinalan ang presence of mind gid pirmi. Sakto ginaabang ba no? Kasi kung kaisa, dapat sinay man lang gid magpadalagan. Kita bang ba no? Kasi delikado. Pero kung kisabi tinion nga daw nadula kasi mga mind ba lang gulpiada ka lang nagliko, wala ka kalantaw nga may gasunod gilbla si mo haw. Yes, among gid gani abang ba no? Si kung kadala gid dapat tiyoon gid nga wala na tuyo, ina ba lang ready gid bala magdala sa salakyan o kung motorsiklo abang ba so dapat gid ang imong sini nga presence of mind ara gid kag wala gid dapat matuyo bang ba. Amo gani man ti ini aksidente ni ti isito lang sa mga pamilya sino man abi ang may gusto sila nga mo ni matabo man. Amo gid gani abang ba no basta magtabok ti dapat ara kagid sa alagyan gid sang imo sini inog tabok hindi dako gid bang ba siguro iya sini na nalap gid bang ba nga dala no kay bangod nga ari saya sa outer lane gulpi lang siya nagliko pa inner lane na bang ba. Amo gani ti kitaon gid sa CCTV kung paano yan nagtabo ang insidente. Yes, mambadan. So, muna, no, may CCTV footage naman nini sila. Pero hindi natingoan sa man, mambadan, na makapangayo makita sa CCTV footage sa natabo, mambadan. Sige. Mambadan na may nag-report, nagiging sa patrol, yung may subong bukal na may dating sa para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Isang overall number 1 sa Bacalan, sa radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Carla may defensor sa mga nagamotor, sa mga naga-drive sa salakyan. Paminsaro naton nga ang tanan nga dalan accident prone area. Kay sa mga dalan nga kasami may nagaluntan nga aksidente ginabutangan na damo sa billboard. Drive safely, accident prone area. Kag may ara na ginatawag nga killer highway. Wala sang killer highway. Kundi may ara na reckless driver. Kung kisa hindi nagakulugan nga ikaw nakabunggo, ikaw ang reckless. Kung kisa mahimo man nga ang imo nabungguan amo reckless, so wala kang gidway gikita sang padaog kung aksidente na ang matabo, no? That's why nga kinahanglan kung may salakyan kita, mahalong kita, tanan mahalong kay para nga patas. Kay kung ikaw lang yan naghalong, ang ibang tulang naghalong ti mabungguan ka mangyapon, kay sila naghalong.
dapat mahalong gid ang tanan. Isa lang ang kabuhi ta, kasyado ini ka malalo ng aton kabuhi. Precious ining kabuhi ta. Hindi ta pag-usikan lang sa bangod lang sa aksidente nga gulpiada lang tayo nagliko or anuman nga sistema na kagina may nasundan gani ko nga dira pa bala sa may kita yung banwa ang kuan ang sa may intersection sa Bangga Metal bla. Bangga Metal kundi ga-cross na dalan sa Alihis kag Circumferential Road. Kung naling ka sa Murcia, pag-abot mo na sa Bangga Metal kundi ma-turn right ka. So, kagina to, samtang turn right kita. May sa unahan to, may motor man nga gausoy man going north. Kulpiyado na siya nagapundo iya sa, why siya magpaygadigad ya kag nagpanaog kay may gintanaw sa iyang motor. Siguro do ba, basi may jutay nga diferensya or may nabatian sa kung ano-ano. Nagapundo sa iya kag dito yung mismo to adalan king kuti, nagabagusbos na bagus mo sa mga salakyan kay mabutyog ka na mo. Timay lang gani kay nakita natong sigilayon. Ti kuno ay makita to kwan gid salakay gid ang atong nagamotor nga gulpiada lang nagpunto basi nagapamati ka man subong noy. I-grab ko lang yung opportunity nga hambalan ka nga sa sunod hindi ka pundo sa kalangalangan sa tunga sandalan. Kag imo lang taon ang guma sa imong motor. No? Ikon may diferensya pahigad kag ginanay kag dismiss lang tawon or basi way lang ko kibalo kung basi man nga hindi na magtiyog ang ruida. That's why dito niya nga daan ginlantos sa dalan. Pero ba oo. Susdo ka do ako yang nakuan mo daw nangidlisan ko mga basi bala nga may gahagunos bala nga salakyan kag maigo siya blao. Kay imagine niya banwa arang isa sa dalan. Kung basi nila to magtiyog gurong ruidas to pero dapat ginguyo nila to pahigad kilapit mag-an man lang na motor mo kaysa magpasimpalan sa tuya ka tuwad-tuwad ito sa dalan banway maginon mo na no do na dula sa siguro sa iyang presence of mind sang nagka-diferensya iyang motor nga sakyan dra mismo ya sa tuwad dalan gin kayo ayo totoo basi nagapamati ka subong hindi na pagimuad dason. Malagay kay kita nga nagasunod, hinay padlagan ta si salakyan. Kung ninal nakabutyog man ko to ati kwani ning lapak gid, no? Lapak gid siya, ti isinong basulon abi sila karon. Amo gani bisa naghalong pata siguro kung daw nalang-alang na gito abi ina ati lapak gid. Muna nga halong tanan, hindi lang kang isa maghalong tanan gid nga may salakyan. Presence of mind gid permi nga kung dapat ka magpundo, hindi ka magpundo sa kalangalangan, magliko ka, hindi iliko nga lang-alang or nagahagunos ka, nagadali ka. Kung nagahagunos man tong salakyan nga nagausoy sa dalan nga sa dinda ka nagaliko, kung daw banta mo nga hindi mo gikaya yung maglusot, hindi ka na lang maglusot. Kaysa may ngagaw ka lusot, nga basi hindi ka man kalusot, makuan ka gid, masagapa ka gid sa salakyan. 32 minutos na kaligid sa tag ng alas 11. This time ko na ito ng report ni Bombo Franz Andrew Burgos. Interview mga kabiyanan sa Department of Trade and Industry. Ini may kaintanan sa sining gin-monitor sa DTI ang mga prime commodities. Kag diri nakita nga wala sang pagsaka. Apisar pa nga may mga asod-asod nga pagsaka sa presyo sang langis. Yari ang report Bombo Franz Andrew Burgos. Please come in. Pumudahan ko masiling naton nga amo ni siyang maayo man nga balita big subong nga adlaw kay siyempre pumudahan para basta dahil magsulod yung adlaw sang Martes kinasuratag ikiteya sang price hike no. Asod-asod na ni pumudahan nga mga sinimana ang pagsaka sang presyo sa produktong petrolyo ti except lang sang nagligay ti semana nga may big time rollback man pumudahan pero subong nga Martes ari na no nagbalik naman sa price hike nga hindi magdupo sa 8 pesos. Kag pila ka sinintimos naman bumudan ang gisaka sang mga oil products. So subong ni masiling ginaton yang makatag man kitabs na paano mga dumagmulo-magaan man bi ang problema sang aton nga mga kauturan especially mga konsumidores bumudan. Because nga ang monitoring team ano upon masiling nato bi ang sa Consumers Protection Unit sa Department of Trade and Industry Provincial Office especially diri sa aton sa Negros Occidental Bumbudan. Since last week, no? 2 weeks ago nga mga monitoring kay because pumbudan nga grabe man ang pag-asod-asod sang mga pagsaka sang presyo sang oil products.
So nag-expect tarang kadaman sa aton nga base bala magtupong man balang presyo sa mga balaklon, especially sa mga prime commodities gid, no? So ato na karon bubuday di pagapatpat kung ano ni mga prime commodities nga nag-as-is ng gid o kung wala sa pagbago sa ilan ng mga suggested retail price o kung mga SRPs. So diri nato bubuday ipakigangutan ang head no sa Consumer sa Protection Unit ng DTI Negros Occidental nga si Sir Romel Amihan. So bombodante kaysa nagligad nga duwa kasi sinima nga tinalik na lang mo no. Wala sa may pagbago sa presyo sa mga basic prime commodities. Kaya abis sa kadamaan basi bilang mga tinapay, harina, kalamay, mga canned goods, kag itlog, mga masamingid bala naton bombodan nga ginabakal everyday no. Do masinigin naton nga kinahanglan ta ginakadaadlaw-adlaw kasi syempre pagkaon isa gina sa mga makabigid nga mga prime commodities no, mga basic needs bala naton sa kada adlaw siling ang DTI nga wala gid sang changes no or mga updates in terms sa pagmahal sang presyo. So para sa ilay pong gina-monitor ni nila because nga sila aware man kabalo man sila pong sa posible nga madangtan sa aton nga mga yes pong Di mayo ikon wala sang pagbago. Yes, amugid, mayugid, bumudan. Kaya muna pala subong ang ginatanaw sang DTI nga basi bala mag-apas bala ang mga balaklon. Kay subong bumudan ang iban nagapanilag nila kay syempre ang siling bala nila nga domino effect no basta pagmahal sang oil products may tendency man bumudan nga magamahal man ang piladri ka mga balaklon especially nga ato nga mga importante gid nga mga kinanglanon no sa sulod sa balay no especially sa mga pagkaon kag mga kung ano pag itrabong budan nga ginagamit naton pang adlaw-adlaw no so siling mismo ni Sir Romel Amihan nga ang DTI province no Negros Occidental na wala man sila budan nagapabaya in terms of monitoring para ma-update nila yon ang aton ring nga mga consumers bala no kay subong bumudan kamahal nga daan sang mga balaklon so mariaki na bumudan ng mga konsumidores kay siyempre ang sweldo daan way man nagasaka tapos ang mga balaklon amo lang gid man niya ang nagamahal no kung nagapagpag-o sa ilan nga mga presyo bumudan do ay man kita mga nakabatigid no nga naganubugin ang presyohan na in terms sa mga muni nga mga balaklon so at least bala ano lang gid yo steady lang gid sa gyapon sa ilan nga ginatawag ang mga SRP so kung suggested retail price especially diri sa Negros kag sa syudad sang Bacolod bumudan nagabase na sa mga lugar no nga bumudan ti pasalamat kita diri sa aton nga localities no nga wala gid sila sa mga reported nga mga pag-increase sa presyo sa mga siling nga mga basic prime commodities bumudan. Ang pag-monitor na ididayhan kag tanan-tanan gid na monitor nila kay may pila ka mga products man subong galing kiti hindi na nila dala ang sakwan mo sa DTI hindi na nila dala ang agricultural products no? Yes mamudan. Ito do ang masamay gid bala nila man nga gina-monitor is ang mga canned goods. Yes, correct no. Mga noodles. Yes, correct gid mamudan. Tinapay, yes, no? Amo nang ilay ang ginaano ni. Mga kinalanon pagid sa kusina, mga kalamay, patis, mantika, langgaw, mga gatas pagid bumudan sabi, no? Yes, amo gid sila bumudan ang mga ginatutukan man sa DTI. Pero para sa ilay nakit-an man nila kag confident man sila bumudan no sa aton nga sa ila nga pag deliver man sa ilan nga monitor sa mga nasilin mga produkto. Nga wala gid no sa pag-o sang ilan nga mga SRP or suggested retail price. Andro, samtang gina-report mo na hindi mo mabindihan ang mga listener nga nagapamalaklon sa mga supermarket. Nga may naga-react diri siya, naga-disagree ko sa statements ng DTI nga naga-disagree siya sa statements ng DTI kasi niya ang mantika grabe ang pagsaka. Siya, good morning Bumbo Daniel. I disagree. Sambal sa DTI. Ang oil pila na magsaka ang presyo. Ang halin sa tag 30 pesos ang lipid, sa subong 37 pesos na kuno ang lipid Bumbo Andro. Amo na ganing siling ko, ambot ko na monitor ginitanan kay ariyo may pagsaka gali sa presyo sa mantika ho. Amo na iya bumudan no kay syempre ting DTI ang kalamay sa government agency. Ang kalamay nagapasaka man sa presyo.
Tiyan mo na yan bumudan, pero ang DTI naghatag man sila sa ilan ng ng mga records bala in terms of mga prices sa mga balaklon. So tiara niya mismo sa mga konsumidores. Galing kay may ara din man nga mga wala pa magpasaka kay tungod nga kontrolado ni sila yang magsilingabing hindi basta-basta makapasaka. Correct. Tibong budan subong isa pa nga daan ti may price freeze pati gihapon no to the way pa man lift ang state of calamity bala sa aton. So kay nag-mention naman to ang DTI sa mga nagliga to nga binulan patapos to lang ginsulod na kita ni Typhoon Odette. May pila ka mga lugar nga ginigo ni Typhoon Odette. So mismo ang DTI nag-declare man sang sa price freeze bala no nga why sila na makapasaka sang presyo sa mga balaklon. Pero Tumbo, Andrew, yes mabudan. No kay mayo ka na dumduman kundi kay na report mo karon parte sa DTI. No basi makatawag ka tuliwat sa DTI kay maka-interview ka. Ipamangkot abi kung anong monitoring naman nila sa nagabaligya sang shampoo bla. Ako nagasuspitso kung basi ginapang buhinan ini ang mga suludlan sang shampoo. Kaya kung magbakal ka daw, hindi naman ipuno ang ilang testingi bala bakal. Kaya kadako-dako na sang diferensya sa iyang pinakapuno bla. Or basi strategiya lang ni sa mga nagaobra sang shampoo. Nga dako ang suludlan pero jutay ang unod. Parang kuno abi ang balon nga damo ang shampoo. Or basi bala nga kaya ang shampoo subong nga mabakal mo, hindi na silyado mo sa lain niya sang una. Nga ang shampoo do na sealed pa na siya sa plastic. Nga kuwao mo pa na siya sa silyo kag mismo mo gamit. Subong ya wala na ya sang silyo. Antes nila ibutang sa mga supermarket, sa mga department store. Da na nag-agi anay sa damo pa na pag-aagyan nga mga handler. Kung way mo kayo nagapasibangod ha, basi bala may pwede gidya kayo ginatanaw-tanaw ko pwede gidya buhinan bisan taga isa ka bisan 2 ml na lang mo or 5 ml sa linibo ka kwan siguro ka shampoo nga buhinan tag 5 ml ang kada isa damo-damo na guro matipon ay amo gide tekaling mo mudanan ako nga pamangkot kung arabla sa botilya kay may araman nga mga shampoos nga sa sachet mo. Ang sa sachet way isang problema. Way question sa sachet. Way isang problema. Ang sa plastic may araman gani ang sachet bumudan nga may mga 30% more pa na gani nga tatlo na kung tanaw mo bla tatlo na nakabilog. Nga dumay free na lang isa nga ginasiling nila nga 30% more, no? Nga makasave ka before how many pesos dira, no? So ang sabahin sa mga botilya, diba siguro bumudan ako ang tendency siguro no? Nga may mga masiling na tabi may mga pagbuhin dira, no? Taga bisan pila dira ka ml. So tigo magpila dira ka bilog karon nga mga shampoo bottles dira bumudan bing ginhilaptan dira masiling na tabi gin pagbuhinan. So tido medyo dako-dako man bumudan ang makuha dira no. Gani dapat monitoro na sa kuan abi one time DTI chikaran yo bi ang mga shampoo bi nga ara sa mga plastic bottles ula nyo bi sa ikuan nyo bi ula nyo bi kag takson ang iya sini nga unod kun amugin man kadamo. Yes, amo gani bumudan ti marketing gina nga strategiya kay syempre every time magbakal tabi sa mga shampoos kaangay sa may mga bottle shampoos na bala masiling na sila nga 30% more or 10% more. So ang mga bumalakal wala naman na guro nagapinsar nga kasi may amo niya no. So para silang baklo na lang na bumudan kay syempre amo nang mga paamag bala nga may 10% gadugang sa amo nga mga products especially sa mga masiling na naton nga mga habon or shampoo dira bumudan no. Well ano ta na no. Ipamangkot lang kita importante ni kidaw kadugan na ni nga na-obserbahan ko mo at one time gani nagbakal na lang ko sa mga shampoo nga sa sachet kay para masiguro ko nga kung ano ang unod amugin ang unod kay hindi mo na pwede mabuhinan. Ugaling nagbalik naman ko sa plastic bottle kay daw mas kuan bala daw mas conveniente gamiton kaysa magsakit ka pa ka gisi-gisi isang sachet kung gisa kag tumo pa kung saan nagasulod pa si imo bibig ang kuan ang shampoo. May pero pa nabi nga may mga mas convenient naman nga mga pamaging ibang ganina nagabakalan lang sa mga refillable na bala nga mga bottles na bala. Para mas makasave pag sa bumudan nagabakal sila sa sachet gina-refill na lang nila no. Like ginasulod sa kuan sa plastic bottle. Mga containers sa blabong budan na mas bakal na bala naton man sa piladri ka mga department stores bala no. May ara na. So tingnan mo ni sila budan nga mga estilo para
subong di amo na kanang balulan nila pungbutan mga hugtanay paha na lagi kita subong. Oo, subong Because sa subong nga panahon, mangin sigurista na gilantay sa aton ginabakal kay correct, sus kaiwat sang kwarta kag budlay pangitaon. No, Yes, correct, kung yes. kabudlay pangitaon dapat ang paggasto naton sini wisely bla. Kay basikon magpinagusto lang kita daw ka kwan man daw kabudlay man nga daw nagaigod ang pangabuhi naton subong ba may padala pa sa mensahe naman Rio. Ya sa amon ganit tag 45 ng lipid sa mantika, bumbo Andro. Yes. Grabe man nga presyo sa buong bumudan. No? Tika isa na dumduman ko yung nga bakal sang isa kalipid nga matika bumudan. Pila todo, 35 pesos. So, tisubong mag 45 pesos bumudan ba? Grabe na no? Tama na naka... Presyo ko na bumudan na dumduman ko na 20 parang ganit sa kalipid na. No? Pero subong grabe na. So, tunga nagit 50% nagit ang pag-stock. Or ano nagit, no? Doble nagit ang pilo. Ang presyo sa sinit. Pero check na nato, no? Kung ano git maning ang dugang nga mga monitorings bumbudan. So party may mga specific products na hindi nga provide ang DTI nga nag-maintain na sila gyapon sa ilan nga mga SRPs, no? But in terms of sa mga cooking oils or mga ano pa kita bumbudan nga mga products nga base may mga posibilidad nga magliwat ang presyo. So ano ta na, no? Dapat monitoron gidi ang mga no? mantika, langgaw, patis kag mga asin dira kaya mo ginang pinaka-basic nga makita naton sa kusina. Correct. Yes, bumbudan pero ang I think itong mantika gid ang pinaka-crucial pala in terms sa presyohan na no? Kaya siyempre ang mantika bumbudan isa gid sa mga hindi gid matula sa mga ano sa kusina every time magluto kita may mantika na day, no? Amo na kinapangita. Pero ang mga ibang pagitukudan, I think, under monitor, ginasang detail. Pero ang mantika ngayon ano din nato bumbudan. Kung si saon, tagin kung may pagbago, man sila nga presyo bumbudan. Okay. Yes, bumbudan, may paigri sa aton ang Consumers Protection Unit, ang head, no, nga si Romel Amihan sa DTI Province of Negros Occidental. So, baling resulta sa ato nga monitoring, weekly monitoring, ang last week naton nga presyo sa mga basic necessities and prime commodities, wala sang pagbago ikumparar nimo sang a week before pagid nga monitoring. Kaya ato nga monitoring is being done weekly. Actually, may ara kita ka base sa Price Act naton, ang gina-cover ang DTI, basic necessities and prime commodities, no? So kung gusto mo gid sir nga mabalaan kung ano ining mga ginapang monitor naton, like diri sa basic necessities, mga canned sardines ini sila. So canned sardines, may ara man kita processed milk, may ara kita sa processed milk, may ara dira condensed, may ara evap, may ara kita powdered, no? Powdered processed milk, may ara kita coffee refill, coffee 3-in-1, laundry soap, pandesal, no? Sa tinapay, pandesal, ara kita instant noodles. So may lain ini silang variants like chicken, instant noodles, beef, no? So ina sila ni included sa no sa mga basic necessities. Para sa mga konsumidor, magano kita, maging vigilant man kita. So kung may mga mabalaan ka mo, nga may mga masyado gigitaas nga mga ila pa ng pagbago sang presyo, ikumpara nimo let's say week or weeks before, pwede ka mo makabisita, makareport sa DTI para ma-double check naton ang status ng mga presyo sa aton gina-monitor ng mga supermarkets, kag mga grocery stores. Sa DTI may ara kita SRP ang ginatawag, suggested retail price. Basically, amo nang ginabasihan sa mga supermarket owners o retailers sa pag-set sang ilaman mga presyo sa mga amo to na mention sa basic necessities and prime commodities. So sa aton mga konsumidor diri sa probinsya sang Negros, pre ginapakita to ang ila pa ginatawag naton nga worth man ang imo nga ginagasto. So siguro ang teknolohiya subong
kumaga available man sa aton, may ara kami pala sa DTI nga inang application nga kung sa diin online pwede nimo ma-check ang mga presyo, real time na siya. So kung may kung may ara ka mo smartphones, pwede ka mo mag-download sa sa application i-presyo. Kung sa diin magiyahan ka mo kung sa diin nga mga establishmento commercial ang pwede ka mo makabakal nga kung sa diin mambalaton nga barato. So may ara ka mo point of comparison sa mga presyo sa mga supermarkets sa mga grocery stores diri sa probinsya. Okay, Bumbandrong. Yes, Bombodan, no? So at least Kaya wala mamangkot open nila na. kung ang mga nagabaligya wala nagasunod sa suggested retail price, ano matabo? Yes. Wala gyapon Correct. kaya ang DTS tala sa monitoring. Okay, masiling nato mo na ni dapat i-call lang attention. Siyempre Bombodan, base siguro sa mga supermarkets bala nung masiling nato nga kung din nagabakal giti ang mga nagabaligya sa Changi. Diba siguro Bombodan para sila ko ilan takabalo no kung paano nila ipatungan ang presyo sa nila driving ng mga baligya especially sa mga sari-sari stores man no kay hindi man natin din masilingat tanan no na bas meron man ibang nagapamintahan because ding kulang man di sa mga paghatag sang impormasyon no kung ano kinang nagkakadapat nga paghatag sang matutuod na presyo sa sininga mga basic and prime commodity. Kay bisan sa mga department store, no, ang mga presyo gani sa sardinas lain niya sa hindi na gani magpareho mo. No, may diferensya mga tagya 50 centavos. Kung isa 1 peso di gani diferensya. Gani Bombodan, no. Especially may araman tayong mga brands na mahal, nga isa syempre namit ang kalidad, no, namit basta mga dilatas Bombodan. So okay na nga, no. Ang presyohan ay basta ikaw matanda na manugbakal kablo agad mo budan kundi ni ang para si mo makaigo sa budget mo. Siyempre kalabanan sa ton mabakal lagi sa mas barato pero nagabase man sa mga pagsuto no kung paano pagit mo panami ang bisan sardinas lang ginatuod mo budan nga masalusaluhan sang bugos nga pamilya. Budan. Sige. Yes, Bombodan para sa pangalagay sa Bombo sa Tuanis Bombo Franz de Burgos. Para sa mga radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Franz Andrew Burgos. Ay ang pasalamatan lang nato nga may DTI pa nga naga-monitor no kaysa way nagit si may naga-monitor. Pero presyohan ay subong may pay kon ang DTI maghambal wala sa pagsaka. Pero ang mga consumers sa maghambal may pagsaka gid. Ang isa dayon sa gin example nila nga may pagsaka ang mantika. May isang nagliga daw tag 20 lang na ang lipid mo. Sang uli daw nag 28. Subong nag 35 kag sa mga uma-uma tag 45 ti kung mga uma makakuan ka pa. Kung sa uma maka-intindi ka nga ti mahal di man sa uma mo. Ang hindi ta maintindihan yung mga palibot nga mga subdivision bala mga housing diri sa syudad sa Bacolod. Araw-araw naman kamo iya nga may mga Changi na sa housing kung magpresyo sa ilaya nga mga ginabaligya do taga lumapaw man do nagapi ano pa pamatyagan nyo sa mga nag-i-star sa housing damo kwarta ti mga ordinaryo malani nga mga empleyado nga hand-to-mouth malang ganin ti kun pasubra nyo gud nga presyo makaluluoy man ini sila no so bantayan nato na kag may makanda kita bisang separate nga inventory kag paglantaw sa mga baligya sa mga Changi. Kaya daw damo gid mga listeners subong nga daw hindi magpati sa report sa DTI nga wala sang pagbago sa presyon ay sa mga prime commodities kag mga basic necessities nga ginabakal nato sa tagsa kadlaw. 8 minutos na nabilin ka magadangat kita sa tag ng alas 12 sa udto. Magabalik mga kabyanan ang ini nga palatuntunan pagkaligad gilamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground Number 1! Paradyo Bombo! Pabalik na mga kabenan sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. 2 minutos ang nabilin kaya magadangat kita sa taknang alas 12.
Dugay-dugay ari nang ang Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Now, sa subong yang panahon nga medyo daw sige ang pagtinaas, no? May isa-isang presyo sa nga gatong. Nagligad kasi man nagin pa eksperyensya lang kita sang pagnubo. Subong nagsaka naman liwat. Pero siling sang kilala ko siya may maganin di kun may pagsaka pagka buwas nga adlaw no kay sang gabi pa lang ginang full tank ng salakyan. Ya kun way gani sa mga pag-increase sang gatong ang salakyan sa 1/4 ang tughong. Kung gisa nagakuan pa do na kung gisa nagigpatigpat pa kinang ang ginagamit pa lang ang ginagamit nga gasolina or ang natughong nga gasolina sa tangke pero tinigigamay na nagigpat na ang magic light nga siling na sa driver nga tughungin ako. Oh, pero kung may ara gani pagsaka sa presyo sang gatong gabi pa lang full tank na gasiling man ang auto nga siya na inaya busog gid ako kataba subong full tank ayo manwa amo na ko isa ang mga lighter side doon sa sining ginapakatubang nato sa mga problema nga sige pagsaka sa presyo sang langis kag sige man nga pagsaka sa presyo sa mga balaklon daw nga ginapakonsuelo na lang tayo sa DTI nga wala ko sa pagsaka pero definitely may harag niya pagsaka daw may mangutos na di gani sa kuano daw may mangutos na gani nga nagatek sa ko nya nano nga way pagsaka nga may harag niya pagsaka ayo kinalan subong hugtanay isang paha daw kung ano ang pwede naton nga mahimo bisan sa pagluto naton siguro sa sudan butangan naton sang extender lang ginatawag sila extender nga ang imbis nga jutay-jutay mo sabaw padamuhan mo gawa sabaw kag dugang-dugangan sa mga ulutanon may sardinas na kuno pigado na gid sardinas imbis nga gisaho mo nga wala sabawan mo lang butangan sang dahon ka balunggay do namit ang sabor sang tinapa no gisahon mo kag butangan mo sabaw kag butangan sang dahon sang balunggay wala labot nga saburuso na siya do pa ka nutritious no ang ini nga sudan ano na nga Bombo News Center para sa ating Bombo Network News standby Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News DWSM Star FM Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Martes, Marso 29, 2022. At sa ulo ng ating mga balita. 3 pang phreatomagmatic burst o pagbuga ng abo muling naitala sa Taal Volcano ayon sa ulat ng PHIVOLCS. Mga high-ranking government officials naman na kinabibilangan ng mga politiko nasa likod ng vegetable smuggling. Ang Department of Foreign Affairs o DFA patuloy na maghahain ng protesta sa mga aktibidad ng China pagdating sa West Philippine Sea kahit patuloy din itong nagmamatigas sa kanilang sariling claims. Ang Philippine Ports Authority naman may paalala sa mga babiyahe ngayong Semana Santa. Sahod ng mga kasambahay pinare-review na rin ng Department of Labor and Employment sa Regional Tripartite Wages and Productivity Boards. Sa international news, ang Russia naalarma sa pahayag ni US President Biden na hindi na maaaring manatili pa sa kanyang kapangyarihan si Russian President Vladimir Putin. At sa ating sports balita naman, Miami Heat balik na sa pagiging top team sa NBA Eastern Conference matapos na matuldukan ang 4 na sunod na pagkatalo laban sa Sacramento Kings. Mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasig. At ako naman si Bombo Jane Buda. At ngayon sa detalye ng ating mga balita.
Mga kabombo at ka-Star Nation, 3 pang Freato magmatic burst ang naitala sa Taal Volcano kahapon. Ayon po yan sa ulat ng PHIVOLCS. Base sa kanilang report na inilabas ngayong umaga, sinabi ng PHIVOLCS na base sa kanilang pagbabantay mula kahapon ng alas 5 ng umaga hanggang kaninang alas 5 rin ng umaga ay nakapagdala ng Freato magmatic burst bandang alas 9:30 ng umaga, alas 9:33 ng umaga at alas 9:46 naman ng umaga rin kahapon. Walo namang volcanic earthquakes, kabilang na dyan ang isang volcanic tremor ang namataan o naitala sa paligid ng Taal Volcano na tumagal ng hanggang 5 minuto. Aabot naman sa 4,273 na tonelada ng sulfur dioxide ang pinakaulan ng naturang bulkan. Nagbabala ang ahensya sa mga possible hazards ngayong nananatili pa ring nakataas ang alert level 3 sa Taal. Katulad na lamang ng posibleng biglaan na explosive eruption, pyroclastic density currents o base surge, volcanic tsunami, ashfall at accumulation ng lethal volcanic gas. Kabuang 1,632 na pamilya o katumbas ng 5,878 katao ang lumikas mula sa kanilang tahanan dahil sa pag-alboroto ng Taal Volcano. Ayon naman sa ulat ng Batangas Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Samantala naman ang resulta ng imbestigasyon sa aligasyong data breach ng Smartmatic inaantabayanan isa publiko. May detalye si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Dave, sa lahat ng mga may agam-agam pangamba kaugnay sa posible na di umano ay pandaraya o kaya ay magiging problema sa pagsagawa ng election sa Mayo 9 ngayong taon. Ito, at kaugnay nga nito ay tinitiyak ng Commission on Elections na kanilang i-anunsyo sa publiko anuman ang kalabasan ng investigasyon kaugnay sa sinasabing security breach ng Smartmatic. Sinabi ni Comelec Commissioner Erwin George Garcia na may ilang bagay silang gustong malaman din kaugnay rito. Una nga ay kung totoo ang aligasyon ng data breach. Ikalawa, anong data ang nakompromiso. Ikatlo, ano ang epekto sa Comelec kung totoo man. Ikaapat, kung sino-sino ang mga tao sangkot dito at kung meron ba talagang Comelec official na kasabwat sa paglalabas ng mga sensitibong impormasyon. Binigyan din ni Commissioner Garcia na hindi sila papayag na mabahira ng duda ang kredibilidad ng komisyon at ng gagawing halalan sa Mayo dahil sa sinasabing data breach. Sa ngayon, sinabi ni Garcia na humihingi sila ng update sa ginagawang investigasyon na gayon din yung pagpapaliwanag ng service provider na Smartmatic. Hinintayin din nila ang resulta ng hiwalay na investigasyon ng National Bureau of Investigation at ipagkumpara ang lahat ng mga resulta ng investigasyon. Mismong si Comelec Chairman Saidamen Pangarungan aniya ang naghayag na maging transparent at accountable ang komisyon sa bagay na ito. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Commissioner George Garcia. Pinagaransya po namin sa inyo na kung may nangyari man na sinasabing data breach, kung yan may katotohanan, siyempre po hindi kami papayag na malaman may effect ba yan sa amin. Number one. Number two, sino ba mga involved na tao? Baka naman hindi lamang sa kanila yung may na-involved, baka sa Comelec may na-involved. Number three, ano ba talaga na-compromise na data kung meron man? May effect ba yan sa ating pag-hold ng halalan? May effect ba yan sa ating sistema? Yan po hindi kami papayag na hindi natin malalaman. Ilalahat po natin lahat yan sa ating mga kababayan. Magiging, sabi nga ni Chairman, at ng pamunuan po ng komisyon, magiging transparent and accountable. Yan po yung patakaran ng makabagong commission election sa pangunguna po ni Chairman Saida. Ang naging bahagi ng pahayag ni Commissioner George Garcia ng Commission on Elections. So antabayan natin kung ano yung magiging resulta, kung merong bang basehan ng pagdududa at kung ito nga ay hindi naman kailangan pa na kumbaga alalahanin, basta matiyak lamang din na magiging clean o kaya malinis at walang mga mangyaring mga glitches sa gagawin na halalan sa darating na Mayo, lalo pat ngayong eleksyon. Bombo Dave ay talagang controversial at highly contested yung mga national positions, lalo na sa pagka-presidente at vice-presidente ng bansa. Live mula sa tanggapan ng Comelec sa Intramuros, Maynila, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo,
Bombo! Bombo Raymond, maitanong ko lamang kung nabanggit din ba ni Commissioner Garcia kung kailan yung itinatakda nilang deadline kung maaari para dito sa report ng NBI hinggil sa kanilang investigasyon sa usapin na ito, Bombo Raymond. Well, so far wala pang ibinibigay na time frame. I-follow up natin yan, Bombo Dave. At, pero ang sabi ni Commissioner Garcia, nakadepende ito sa submission ng kanilang internal investigation at ganoon din yung mula sa NBI. So, kumaga parang i-compare nila at pag-isahin kung ano yung magiging findings at lahat daw ay kanilang ilalahad sa publiko. Bombo Raymond, kasi nung nagkaroon ng pagdinig kamakailan sa mababang kapulungan ng Kongreso, humarap yung kinatawan ng Smartmatic, itong magpo-provide nga ng ating system na gagamitin sa nalalapit na halalan. At iginigiit nila na hindi nga daw talaga nagkaroon ng breach sa kanilang system. Yung statement ba na ito ng Smartmatic, Bombo Raymond, kinukonsidera din sa ngayon o ng Commission on Elections? Bahagi na rin ba ito ng kanilang isinasagawa rin na investigasyon, Bombo Raymond? That's right, lahat ng inputs, lahat ng mga kumbaga comments at mga posisyon ng mga stakeholders ay isasama sa kanilang konsiderasyon. Pero ang mangibabaw niya syempre ay yung sariling investigasyon on the technical side. Okay. Oo, babalikan natin mamaya lamang mga kabombo ang linya ni Bombo Raymond Tinasa na live po sa may Intramuros, Maynila sa tanggapan ng Commission on Elections. Samantala sa mga sandaling ito, sa iba pa mga balita, mga kabombo, naniniwala naman ng ilang mga senador na mayroong high-ranking government officials na sangkot sa ilang iligal na pag-aangkat ng mga gulay mula sa China na nagtutulak sa lokal na industriya para unti-unting bumagsak ito. Ito ay matapos na muling ipinagpatuloy nga po ng Senado ang kanilang investigasyon kahapon ukol sa iligal na pagpuslit ng mga agricultural products papasok dito naman sa Pilipinas. Sa naturang pagdinig ay ginisa ng mga senador ang mga opisyal ng Bureau of Customs, gayon din ang mga opisyal mula naman sa Department of Agriculture dahil sa umano'y kabiguan ng mga ahensya na ito na mapigilan ang pagdagsa ng mga imported na mga produktong agrikultura. Nang pigain nga po ng mga mambabatas kung sino ang mga nasa likod ng mga illicit trade na ito, tumanggi naman ng mga resource persons na ibigay ang pangalan ng mga dawit. Sasabihin lamang nila ito kapag magkaroon naman ng executive session, subalit hindi naman ito pinagbigyan ng mga mambabatas. Naniniwala ang Bureau of Customs naman na hindi lamang customs issue ang paglaban sa smuggling. Sinabi ito ni Customs spokesperson at Deputy Commissioner Attorney Vincent Philip Maronilla kasunod ng pagpapatuloy ng Senado sa kanilang investigasyon sa issue ng agricultural smuggling sa bansa. Ayon kay Maronilla, dapat maintindihan ng lahat na hindi lamang customs issue ang problemang ito. Iginit niya na dapat magkaroon ng pinakamalakas na interagency cooperation at working arrangement para matigil na ang napakalaking problema na ito. Kahapon sinabi ng ilang mga senador na posibleng mayroong ilang matataas na opisyal ng pamahalaan, kabilang ng ilan sa mga hindi na pinangalan ng mga politiko ang nasa likod ng iligal na pag-aangkat ng gulay mula sa China na nakaapekto ng husto sa lokal na industriya. Hindi naman itinanggi ni Agriculture Assistant Secretary Federico Lasisti Jr. na mayroon nga talagang mga big-time personalities na sangkot sa illicit trade na ito. May mga tumatawag pa nga sa kanya para makiusap na kung maaari ay wag nang ituloy ang kaso laban sa kanila. Pero iginit niyang hindi niya ito pinagbigyan at itinuloy sa halip ang paghahain ng kaso laban sa mga suspect na ito. Pagpapaturok naman ng COVID-19 vaccine na sobra sa aprobadong bilang iginiit ng Department of Health na napakadelikado. Yan at iba pang balita sa ating pagpapatuloy. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big salvavidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita.
Ang Department of Foreign Affairs o DFA patuloy raw na maghahain ng protesta sa mga aktibidad ng China sa West Philippine Sea kahit patuloy din itong nagmamatigas sa kanilang sariling claims. Nakatutok sa balitang iyan si Bombo Dennis Hamito. Nanindigan ng Department of Foreign Affairs na kanilang itutuloy ang paghahain ng mga protesta laban sa China kasunod ng mga insidente sa West Philippine Sea. At pinakahuli nga dito yung close maneuvering ng barko ng China malapit dun sa barko ng Philippine Coast Guard na nagbunsod naman sa halos magkasagyan na itong dalawang sasakyang pandagat. At lumalabas nga na may claim din ang China sa naturang parte ng karagatan, yung Baho de Masinloc, at may sarili din silang pangalan para dyan, Bombo Dave. Kaya naman, ang China ay may paninindigan na sinasabi itong si Chinese Foreign Ministry spokesman Wang Wenbin na nasa ilalim daw ng jurisdiction nila ang naturang bahagi ng karagatan. Pero ayon nga sa mga opisyal ng Philippine Coast Guard, ito'y talagang sasakop ito ng Pilipinas at yan din naman ang paninindigan ng ating gobyerno. At ayon nga sa DFA, tuloy pa din yung kanilang paghahain ng regular na mga reklamo para dito sa mga ginagawa ng China, lalo na at nitong nakalipas lamang ay kumbaga pang-apat na ito, Bombo Dave, sa halos kaparehong insidente. Hindi raw ito dapat na baliwalain kaya't maghahain muli ng mga panibagong aksyon ng pamahalaan at kung may mga ipapatawag, ganun pa rin ang gagawin sa kabila ito ng claims ng China at mahigpit na paninindigan ukol naman doon sa kanilang sinasabi na parte ng kanilang teritoryo ang nasabing bahagi ng karagatan na Bombo Dave. Yes, Bombo Dennis, I understand parang sa nakalipas na linggo ay may statement pa nga ang Philippine Coast Guard na sa mga nakalipas na buwan ay dumadami na unti-unti yung bilang ng mga mangingisda natin na nakakabalik dyan sa may bahagi ng Baho de Masinloc. Ano naman yung katiyakan sa kanila ngayon, Bombo Dennis, ng Department of Foreign Affairs at kahit ng Philippine Coast Guard na hindi maulit itong incursions na ginagawa ng Chinese Coast Guard sa bahagi ng karagatan na yan ng West Philippine Sea? Bombo Dennis. Malungkot man na Bombo Dave na sabihin pero wala silang masabing katiyakan sapagkat yung mga barko ng China kusang sumusulpot yan dyan na hindi naman nagko-coordinate. So maging sila hindi nila masabi kung kailan titigil itong mga barko ng China sa pagdaan sa mga teritoryong sakop naman ng Pilipinas pero inaangkin pa rin nila. At yan ay parte ng sinasabing hakbang din ng China para masaklaw itong parting ito ng karagatan na malinaw na mas malapit tayo. Kumbaga kung susukatin ito, Bombo Dave, sapagkat yung area ng Baho de Masinloc, yung bahagi ng Palawan at Zambales ay malapit halos close na close ito sa ating land area o sa land mass. Samantalang dun sa kanila 1,000 kilometers away, Bombo Dave. Well, miles ang kanilang bilang. Ganun pa man, talagang napakalayo nito, Bombo Dave. At ito'y sinasabi nila traditional fishing ground ng kanilang mga mangingisda. Pero napakalinaw kung titignan sa mapa na itong Scarborough Shoal, yung Baho de Masinloc, ito talaga ay nabibilang sa Pilipinas. Yun nga lang, may sariling claim sila at matagal na rin nilang iginigit ito kahit sa international level, kahit pinagdududahan naman ito ng maraming mga eksperto, Bombo Dave. Yes, Bombo Dennis, kamusta naman yung mga pag-iikot, yung pagpapatrolya ng mga barko natin dyan sa bahagi ng Baho de Masinloc kasunod ng development na ito? Tuloy pa rin ba yung pag-iikot nila sa bahagi ng karagatan na iyan, Bombo Dennis? Gano'n na nga, mas paigtingin pang araw, Bombo Dave, pero wala silang intensyon na kumbaga engage dito. Pero kung kakailanganin, syempre meron din naman tayong paraan para depensahan yung ating mga mangingisda, yung ating mga sinasaklaw na teritoryo. Pero syempre dahil nga too far to compare ka nga, Bombo Dave, parang yung barko natin ay parang 1/3 lang ng kanilang sasakyan at kung minsan ilang ulit pang laki na kung ma-observe natin yung mga video na pinapakita natin dito, talagang malayo diferensya, Bombo Dave. Yung pinapakita natin ngayon, kumbaga David versus Goliath yung comparison dito, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bas Radio, Bombo.
Samantala, sisikapin naman ng Department of Education o DepEd na maabot ang layunin nitong maitaas o pataasin ang bilang ng mga kabataan na nasa kabila ng kanilang kapansanan ay nagagawa pa ring makapag-aral. Ginawa nga po ng Department of Education ang naturang pahayag kasabay na rin ng paggunita sa 18th Women with Disability Day. Kaisanaan nila sila sa Department of Labor and Employment o DOLE, Department of Interior and Local Government at ng iba pang mga stakeholders sa pagsusulong ng 3E's to empowerment para sa mga babaeng may espesyal na mga pangangailangan, partikular na ang kanilang pantay na partisipasyon pagdating sa edukasyon, trabaho at halalan. Sinabi ni Annalyn Aquino, ang DepEd Senior Education Program Specialist ng Student Inclusion Division ng Bureau of Learning Delivery, na ang pagdami ng mga enrollees na may kapansanan ay isa sa mga pangunahing layunin ng kagawaran. Ito ay matapos na bumaba aniya ang bilang ng mga enrollees na ito ngayong nahaharap ang bansa sa COVID-19 pandemic. Base sa pinakahuling datos, lumalabas na 152,000 mahigit ang babaeng mag-aaral na naka-enroll sa school year 2019 to 2020 at bumaba ito sa 38,940 naman na enrollees sa school year 2021 to 2022. Pagdating naman sa mga mag-aaral na mayroong special needs, sinabi ni Aquino na aabot lamang sa 13,408 ang bilang ng mga paaralan sa bansa na mayroong special education program. Sa kabilang dako, bagong biling mga C-295 transport plane ng Philippine Air Force ay nadumating na sa Pilipinas. Maki-update tayo sa report ni Bombo Annalise Soberano. Dumating na nga kahapon, Bombo Dave, sa Clark Air Base, Mabalacat, Pampanga, ang bagong C-295 transport plane ng Philippine Air Force. Ayon kay Air Force spokesperson Colonel Maynard Mariano, ito ang unang dineliver sa tatlong C-295 aircraft na binili mula sa Airbus Defense and Space ng Spain. Ang tatlong bagong transport planes ay bahagi ng medium lift aircraft acquisition project na isinasakatuparan alinsunod sa Republic Act No. 9184 o Government Procurement Reform Act. Sa paglapag ng unang eroplano sa Clark Air Base pasado alas 5 kahapon, binigyan ito ng water cannon salute habang patungo sa tarmac ng paliparan. Ayon kay Mariano, ang mga bagong eroplano ay gagamitin ng 220th Airlift Wing ng Air Mobility Command sa paghahatid ng mga tropa at kagamitan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang nasabing proyekto ay bahagi ng Horizon 2 ng AFP Modernization Program. Ayon pa sa opisyal, ang tatlong bagong C-295 aircraft ay nagkakahalaga ng 5.288 billion pesos, kabilang na dito ang logistic support at transition training sa mga piloto. Hindi naman masabi ni Mariano kung kailan darating ang dalawa pang C-295 aircraft. Sasailalim muna sa inspection process ang nasabing aircraft bago i-commission sa serbisyo. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Oras sa Pilipinas, alas 12:20 na ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Palalakasin palalo ng Department of Agriculture o DA at ng Bureau of Customs ang kanilang pagbabantay sa mga piers at ports laban sa smuggling ng mga agricultural products, partikular na sa mga carrots. Sinabi ni Agriculture Assistant Secretary Noel Reyes na kasunod ng pagdinig sa Senado kahapon ay lumabas na aabot sa 2.5 million pesos kada araw mula noong January ng kasalukuyang taon ang ikinalulugi ng mga magsasaka sa La Trinidad, Benguet, bunsod ng agricultural smuggling. Ginit pa ni Reyes na hindi pa nagbibigay sa ngayon ang Department of Agriculture ng import permits para sa mga carrots. Kaya naman, ang mga imported na ibinibenta sa mga pamilihan ay hindi malayong ipinuslit talaga. Sa pagdinig nga ng Senado kahapon, sinabi ng League of Association at the La Trinidad Vegetable Trading Areas Public Relations Officer Agot Balanoy na dumoble ang volume ng smuggled carrots mula sa 20% noong 2021 patungong 40% naman, sa kabila ng claims na kinukumpiska na nga nila ang mga smuggled na mga produktong ito. Sa dagdag pang mga balita, ang Philippine Ports Authority may paalala sa mga bibiyahe ngayong Semana Santa. May update o may balita si Bombo Gerald ulit.
Yes, Bombo Jane, Bombo Dave, nandito tayo ngayon sa mga port, dito sa port area, dito sa Maynila. Dito kadalasan sumasakay yung ating mga kababayan kapag umuwi sa kanilang mga probinsya, sakay ng mga barko. So todo ngayon, yung panawagan at paalala ng Philippine Ports Authority sa mga sasakay nitong mga barko, yung sasakyang pandagat sa Semana Santa, nalalapit na Semana Santa. Ayon kay PPA General Manager Attorney J. Daniel Santiago, dapat umanong planuhing mabuti ng mga mananakay itong kanilang biyahe bago magtungo sa mga pantalan. Asahan na raw kasi itong pagbuhos ng mga pasahero na uuwi sa kanilang mga probinsya, lalo na maluwag na itong mga restriction sa pagbiyahe. Taon-taon daw na mayroon silang inilulunsad na planned ligtas biyahe. Pangunahin daw na dapat gawin ng mga mananakay ang bumiyahe ng maaga at huwag makipagsiksikan, makipagsabayan dito pa rin sa kasagsagan ng okasyon at dahil asahan yung pagbuhos ng mga biyahero. At kaugnay niyan, pakinggan pa natin itong si PPA General Manager Attorney J. Daniel Santiago. Kami ay nakikiusap na planuhin po nilang maigi ang kanilang paglalakbay. Mag-book po sila ng maaga. Kung makakabiyahe po ng mas maaga, mas mabuti at nang hindi po magsiksikan sa ating mga sasakyang pandagat at sa ating mga pantalan. At sa kanila pong pagbabiyahe, sana po ay handa nila yung mga kaukulang dokumento nila at ang mga kaukulang pangangailangan po sa pagbabiyahe. Yung pong vaccination card, ihanda po palagi yan dahil yan po ay tatanungin sa entrada pa lamang po ng ating terminal, pati po sa pagsakay. At ihanda din po natin yung ating mga face mask para po sa ating proteksyon, At pati po yung paglilinis po ng ating mga kamay, kaya nandyan po yung pagdadala din po ng alcohol. At as again, regular naman po yan, maski po bago magpandemya, wag po tayong magdadala ng mga kargamento o mga gamit na ipinagbabawal. Nandyan po yung mga patalim o kung ano man po mga bagay o aparato na maaari pong makasakit sa ating mga kasama sa pagbabiyahe. So sa pag-iikot natin kanina, Bombo Jane na Bombo Dave, wala pa naman masyadong pasahero pero asahan bago mag-Abril adjust na Semana Santa at magtatapos yan sa 16 ng Abril ay dyan talaga bubuhos yung mga pasahero sa iba't ibang port dito pa rin sa Metro Manila. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang Department of Labor and Employment pinare-review sa Regional Tripartite Wages and Productivity Boards ang sahod ng mga kasambahay. Maki-update tayo sa report ng Star FM Manila. Inuutos ni Labor Secretary Silvestre Perio III na isama ang sahod ng mga kasambahay sa re-review para sa posibleng aumento sa lahat ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Binigyan ng hanggang katapusan ng Abril ang wage boards para isumite ang kanilang rekomendasyon na taasan ang minimum wage sa iba't ibang lugar sa bansa. Ayon kay National Wages and Productivity Commission Executive Director Maria Griselda C., suportado niya ito lalo na lahat naman ng mga manggagawa ay apektado ng pagtaas ng presyo ng nais at pangunahing bilihin. Sa kasalukuyan, nasa 2,000 piso ang nakasad ng monthly salary ng mga kasambahay sa Davao Region na mas mababa kumpara sa Metro Manila at Central Visayas na 5,000 piso. Nasa mahigit 1.4 billion ang mga nagtatrabaho bilang domestic helpers sa bansa. Batay sa isinagawang survey na pamahalaan noong 2019, lumalabas na naglalaro sa 2,309 pesos ang kinikita ng stay-in na kasambahay sa PARMM habang 5,815 pesos naman dito sa Kamaynilaan. Yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Bombo Network News. Nagulat Star DJ Antonio Lambada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Mataas na leader ng NPA naman sa Western Visayas inaresto dahil sa kasong murder at multiple attempted murder kaugnay sa pag-atake nila sa militar. May detalyang Bombo Radio, Iloilo. Inaresto ng pulisya si bagong alyansa Makabayan o Bayan Panay Secretary General Elmer Foro dahil sa kasong murder at multiple attempted murder. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Bayan Deputy Secretary General Brian Bosque, sinabi nito na dinakip si Foro sa kanyang tinutuluyang bahay sa Cabatuan, Iloilo. Ayon kay Bosque, ang pag-aresto kay Foro ay kaugnay sa nangyaring ambush sa Barangay Panuran, Lambunaw, Iloilo noong Abril 7, 2020. Kung saan namatay ang isang sundalo ng miyembro ng 301st Infantry Brigade ng Philippine Army. Maliban kay Foro, nahaharap rin sa kaparehong kaso ang isa pang mataas na lider
ng SYP Baloy Plato ng NPA, Kumiting Riyon Panay, Central Front na si Carl Chodoso alias Obeto Andoy at dalawa pang John Does na nananatiling at large. Mainit namin kinukundina ang itong pag-aresto kay Elmer Foro sa bisa ng mga gawa-gawang kaso laban sa kanya noong 2020 kung saan dinawit siya sa encounter noong April 2019. Nagdidemanda din kami ng agarang pagpapalabas kay Elmer Foro dahil walang basihan ang mga kasong isinampa sa kanya. Si Bayan Panay Deputy Secretary General Brian Bosque. Mula dito sa Camp Martin Delgado, ito si Bombo Ayan Gahete para sa Pambansa Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio, Bombo! 3 NPA members naman patay sa engkwentro sa Davao de Oro. Maki-update tayo sa report ng Bombo Radio Davao. Nasa 3 mga miyembro ng New People's Army ang napatay sa nangyaring engkwentro sa pagitan ng tropa ng pamahalaan sa Barangay Tupas, Maragusan, Davao de Oro. Sinasabing habang nagsagawa ng focus military operations ang mga miyembro ng 1001st Infantry Brigade, nagka-engkwentro sila sa mga miyembro ng Regional Operations Command ng NPA, Southern Mindanao Regional Committee. Unang kinilala ni Brigadier General Jesus Durante III, ang 1001st Commander, ang napatay na NPA na sina Ezekiel Cortez Daguman alias Ray, miyembro ng Communist Party of the Philippines, Central Committee at Deputy Secretary ng ROC, SMRC, Ruel Bailon alias James at Quirino Remigio alias Jelly. Matapos umano ang engkwentro, na-recover ng militar ang mga matataas na kalibre ng armas, improvised explosive device at iba't ibang klase ng bala, medical paraphernalia at personal na mga gamit ng NPA. Nabatid na si Daguman ay may arrest warrants dahil sa kasong kidnapping, serious illegal detention, double murder, robbery with violence at murder. Yan ang ulat mula dito sa himpilan ng Bombo Radio Davao. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Mel Valedor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at number 1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo. Bombo International News. Inihayag ng tagapagsalita ng Kremlin na naalarma sila sa naging pahayag ni US President Joe Biden na hindi maaaring manatili sa kanyang kapangyarihan si Russian President Vladimir Putin. Ito ang unang pampublikong panawagan mula sa Estados Unidos para sa pagwawakas sa 22 taong pamumuno ni Putin. Ginawa ni Putin ang nasabing pahayag o Biden ang nasabing pahayag sa kanyang speech sa Warsaw kung saan inihambing niya ang pagsalakay ng Russia sa Ukraine bilang isang labanan sa isang mas malawak na salungatan sa pagitan ng democracy at autocracy. Sinubukan naman ng White House na linawin ang mga pahayag ni Biden at sinabi ng Pangulo ng Amerika na hindi siya nanawagan sa publiko para sa pagbabago ng rehimen sa Russia na may mas maraming nuclear warheads kaysa anumang iba pang kapangyarihan. Dahil dito, sinabi ni Kremlin spokesman Dmitry Peskov na patuloy nilang susubaybayan ang mga pahayag ng Pangulo ng Amerika. Samantala, tinawag naman ni Deputy Head of the Office of the President of Ukraine na si Ihor Zubska ang pahayag ni Biden na very impressive. Ngunit sinabi nito na kung ang Russia ay magiging isang demokratikong bansa, malamang hindi siya manatili sa kapangyarihan. Ngunit dahil malayo ang Russia sa demokratikong bansa sa kasamaang palad, kailangang masaksihan marahil sa loob ng ilang panahon na nasa kapangyarihan pa rin si Putin. Bombo Sports News. Natigil na rin ang kamalasan ng Miami Heat matapos na matuldukan ng 4 na pagkakasunod-sunod na pagkatalo makaraang tambakan nila ang Sacramento Kings sa score na 123-100. Dahil dito ay balik muli sa pagiging top team ang Miami sa NBA Eastern Conference. Sa pagkakataong ito ay hindi na nagpabaya sina All-Star Jimmy Butler na mayroong 27 points, Bam Adebayo na nagdagdag ng 22 points at 15 rebounds at si Tyler Hero na nakapagpakawala naman ng 20 points para makaiwas lalo sa pagkakalaglag sa napakahalagang playoff seedings. Malaki kasi ang implikasyon ng pagiging numero 1 dahil ang makakatapat ito ay ang huling team na makakasama sa playoffs. Ang defending champion na Milwaukee Bucks ay humahabol na rin sa number 2 spots habang nasa number 3 ranking naman ang Philadelphia Sixers. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating pagbabalita. Balikan ko lamang ang ating mga headlines. 3 pang phreatomagmatic burst o pagbuga ng abo muling naitala sa Taal ayon sa ulat ng PHIVOLCS.
Mga high-ranking government officials naman na kinabibilangan ng mga politiko nasa likod ng vegetable smuggling. Ang DFA patuloy na maghahain ng protesta sa mga aktibidad ng China sa West Philippine Sea kahit pa patuloy din itong nagmamatigas sa kanilang sariling claims. Ang Philippine Ports Authority may paalala sa mga bibiyahe ngayong Simbahan Santa. Ang sahod naman ng mga kasambahay, pinare-review na rin ng Department of Labor and Employment sa Regional Tripartite Wages and Productivity Boards. Sa international news, ang Russia na alarma sa payag ni US President Biden na hindi na maaaring manatili pa sa kanyang kapangyarihan si Russian President Vladimir Putin. At para naman sa ating sports balita, ang Miami Heat balik na rin sa pagiging top team sa NBA Eastern Conference matapos na matuldukan ang 4 na sunod na pagkatalo laban sa Sacramento Kings. At live, nationwide, worldwide, mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buno. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Radyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Radyo Bombo! Pabalik mga kabayan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa 35 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 12. Baglan yun rabatian ang Bumbo News Center para sa ato nga Bumbo Network News. Sa ato nga pagbalik banwa, mangin kaupo natin si Engineer Alan Agbunis sa City Engineer's Office. Nakibalo natin kung ang ining pag-repair sa 3 ka mga public market diri sa siyudad sa Bacolod. Pila ang budget sini kag sano ang target sini nga completion, no, sano ini pagkatapuson ang pag-repair sa 3 ka mga merkado kon public market sa siyudad sa Bacolod kag ano ang mga initsura sini matapos nga matapos ang pag-repair. Now inatanan aton pag-istoryahan pagkalagid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay.
Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag
sang bumbo. Napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad. Di ba ako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pang-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Bacolod Number 1 Basta Radio Bombo. Pabalik na magkaberan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. 47 minutos na nakaligad sa tag ng alas 12. Mangin kaupo na natin si Engineer Alan Agbonis. Pero antes sina, may nagpadala sa mensahe diri, nga nagasakay sa inter-island nga barko, nagpamangkot diri nga hindi ko na makagawa sila sa Bridco Port. Nga mapaulitan sila tag sa kapuluyan. Kay taga Negros man lang sila, doon hindi sila kuno pagguwaon sa Bridco. Kay fully vaccinated naman sila.
ipapamangkot ni karon sa kay Bumbuana, no, kung ano ang patakaran sa syudad sa Bacolod. Kay fully vaccinated naman ni ang kuro sa isa ka inter-island nga nagadungka sa Bridco, mapaulit ni sa iyang pamilya dis Negros. Daw hindi makabiya tiya sa Bridco kay daw tama kay strikto. Huwag gani ginistriktuhan ng mga nag-attend sa rally. Nga grabe na gito gani, may violation na gito sa social distancing. Anay iniyang mapuli sila balay daw. Hindi pa kapuli how. Balikan talaga karon dugay-dugay kay ari na sabihan kaninya si ang aton nga city engineer, si Engineer Alan Agbunis, na sabihan kaninya, sir mayong udto. Bumudan may udto. Aha. Sir, daw may ginampisa na subong ang pag-repair sa tatlo ka mga public market sa syudad sa Bacolod, sir? Yes, natagaan na sila sang notice to proceed. Kay nagsugod na sila. Nagligad pa nga bulan. Okay. Oo. So, bali, mayo lang yung kaway niya maabtan sa baning? Natagaan kita sina sang exemption, yung nag-request kita sina, kag na-aprobahan man. Kay ongoing na siya mo. Sang baning. Okay, kay ang approval sang repair prior pa man sang election period. Correct na, correct. Oo. So bali ano ang sano ang target sining matapos engineer? As per instruction sina sang DILG, kinahanglan mahumana muna sining Disyembre. Kaya ang budget sina 2022. So kinahanglan by December no matapos. Ano ang mga major nga i-repair sang tatlo ka mga merkado, engineer, kay sa akong pagkaintindi ang mga merkado naton wala labot nga may mga nagatululo na nga mga atop do mga salog nya pagido kinahanglan siguro nga i-improbar no. Ang major gisna naton nga pagatandugon ang atop kidman, ang mga gutters niya, ag ang drainage sa sulod, pag tinluan kag ang iban sina aton padako-dakuan kay kadali lang mapuno no. Kag improve man kita sa mga P-section, sa mid-section. Kag ang iya sina pasad palibot sa merkado may ara kita na nga bago nga makita kung matapos na. So bali may repair magali no, may i-obrahon man, improbar sa flooring niya. Sa P-section kag mid-section do mo ginindaw ka kwan do ka higa gid siguro kag dapat siguro ma-regular ning nasabit nga section sa mga merkado. So, do you think enough ang budget naton para sa tatlo ka public market sa pag-repair sini? Agin priority talang na bumudan kay kung tuturon mo gid repair kulang gid man nina. Puti ang major lang ang aton paghimuan solusyon. Pareho na sa Burgos Market ang ilablada nga vegetable section daw ka simong na gid. O pagkakayuhon ta ng mga tapangko da tiles ta kag ang iya sina ato asbestos pag-islanta kay hindi na maayo sa ikayong lawas ta ang asbestos mo. Okay. Oo. So bali may ideya ka engineer kung pila gitanan ang kabugusan nga budget para sa repair? Ang kontrata ta sina ang atong budget 50 million na kada merkado. So ang ila isang mga contractor daw mga dira lang something lang sa mga 49 million daw wala man nila din maubos ang 50 million. So sufficiente magali na. Okay man siguro dako naman ang agi sa 50 million siguro sa kada merkado. Dako na bumudan makatandog na tana sa mga electrical connection sa sina ang iyada nga pasad kag ang dako gid ang sa drainage gid kag sa atop mo ginang aton gintagaan priority. So ano matabo sila sir pagka sa samtang ongoing ang repair pwede lang gyapon makabaligya ang mga arata sa sulod no? May porsyon gid nga pareho na sa Burgos. Ang
Ligya tablas ang utan dito sila anay sa Gua sa Daniel Ramos Street pagwa ta anay kay para nga matalonsay ang pag-obra sa kontraktor. Okay. So although nga sa doon pwede nga makuan lang anay maidog-idog lang o kung may ara kita opsyon nga sa gabi ta mobra. Oo, malisensiya lang kita. Master nga sa gabi naton pag-obrahon. Parehas na sa mga hallways ng mga alagyan ta. Oo. Okay. So bali ano nga kontraktor nakakuha sang kontrata sir sa tatlo ka merkado isa lang ka kontraktor or tag isa-isa ka kontraktor sa tag-isa ka merkado? Tatlo ni sila ka kontraktor bumudan ang sa Burgos ta mo ni ang AC Rivero Construction, ang sa Central Market ta Silver Dragon Construction, kag ang sa Libertad ta ang Supreme EBF. Okay, sige. Oo. So bali ekspektaron nga pagkatapos ni sa repair mga by December daw lain ang landscape sa sining tatlo ka mga merkado. Amo sila nga aton nga makita bumudan kapin pa ang pasadya sina may i-improve kita kung magalang taon ta sa sagwa. At least daw may mga pinta kita da nga i-improve. Kag ang ang ventilasyon niya bala sa sulod. May dako kami da nga obrahon sa nga namon sa mga ventilator. Okay, wala sang kabudlayan karon ng mga kontraktor sabahin sa mga materials, wala sang major nga pag sinaka bisan nga presyo sini. Ati ina presyum namon nga guro ara naman na ang ila materials na stock na sa ila bodega. So base hindi man sila pagsaka sa aton materials. Sige. Sige sir, engineer salamat gid no sa imong oras kag kabay pa nga matigayon ni nga matapos dayon sa natalana nga pizza kay do may mga bad experience kita sa pila ka mga ginaobra sa mga kontraktor nga do ka dugay gid na matapos mapasiguro tani-tani kay matapos by December. Amo gani mumudan ginatinguan ta na kag ginapangayo ta man ang kooperasyon sa aton bala mga vendors na maghatag man ligo. Maigo bala ang ilang mga bloke. Amo lang nang ginapangayo ta kag sa bumulakal man naton dutay lang ang pagpasensya kay after sini kung matapos na ang aton pag-repair mangin matalonsay na kag maaliwalas na ang aton paglibot-libot sa sulod sa merkado. Sige. Engineer Alan Agbuni, sir, salamat gid sa imong oras kag mayong hapon sa liwat. Salamat man kag mayong hapon. Si Engineer Alan Agbunis, ang aton nga city engineer, decision sa Bacolod, konfirmado, kag ginasuguran, last month pa ginsuguran, amat-amat ang pag-repair sa tatlo ka mga public market sa diriya sa syudad sa Bacolod, ang Burgos Public Market, Central Market, kag ang Libertad Public Market. Kag kinala matapos ini by December of 2022. Okay, amo ni ang sa kontrata nga tapuson within this year ang pag-repair. Di maayo naman ikon ang 50 milyones nga budget sa pag-repair basta madapat lang isang insakto. Dako na ning agi. 50 milyon niya bala. Imagine nyo 50 milyon. No? Dako na niya nga agi mga kabiran sa pag-repair sa tatlo nato nga mga merkado diri sa syudad sa Bacolod. At least may ipabugal man kita sa iban nga mga kasyudaran nga nagbago na ilang nga public market. Ang aton niya daw wala gyapon ma-repair, no? Kaya man sining kugina nagasalig kita abi kay may mga malls kita diri mo. May mga supermarkets kita diri. Pero laing gid ya. Kung may kung tahom pa gid ang aton tatlo ka mga public market diri iya sa syudad sa Bacolod. Hoy, balikan ko to ang nano ni ang may kara si Bumbuan sa piya ka linya. Pali ko ni dayon karon na Bumbuan no ang gin padala nga mensahe diri ni Glass Adalpas. Siya Bumbo Radio Bacolod mayong hapon nga di pwede makagwa tao ang Bridco Port. Nagtingwa man kami nga ma-fully vaccinated kami nga crew sa barko diri sa Inter Island.
sobra naman nga hindi kami gyapon makagwa sa Bridco para makapauli man tani sa tagsa namon ka panimalay. Kay taga Negros man lang kami, tani. Over na sila katama. Okay. Bumbuan palig ko siniabi sa aton nga task force kung ano ang plastada sa sini mga crew sa Inter-Island nga fully vaccinated naman. Ara sumo na kadungka siguro ni sa Bridco Port nga hindi sila pagpabiyaon dito, hindi sila makahalin sa Bridco nga makapuli sila tagsa ka panimalay. Fully vaccinated naman sila. Sige, balikan tala na karon dugay-dugay kay ari si Bumbuan sugpon gyapon diri sa report naton nga pag-repair sa 3 ka mga public markets diri sa siyudad sa Bacolod. Bumbuan, please come in. Yes, Bombodan, ongoing ina sa karon ang repair no sa 3 ka mga dalagko nga merkado diri sa may siyudad sa Bacolod. Actually, amo ni bilang gin-announce ang tanalikdan ni Bacolod City Mayor Emilio Bing Jr. Dumduman no Bombodan may 50 million ka budget, meaning 150 million ang tagsa ni ka mga merkado para sa rehabilitation, improvement, no? Kayuhon ng mga roofing, sa mga pavement, amo na basta sa bilog nga merkado. Bombodan na una na ni siya gani ang Libertad Public Market, ongoing nga construction, ang Central Market, and subong amo ning sa Burgos Public Market. So, sunod sa interview naton sa kay Executive Assistant Ernie Pineda, why man sang kahangawan may ara man gid nga mga 140, especially ginatutukan tang Burgos, kay mo ning ongoing Bombodan, no? 2 months nga construction, Bombo Daniel. So, nagsugod sa tinikdan nga si Mana. So, ang construction nga ni Bombodan, may ara man gid sa mga, especially sa vegetable section, kahit ikayuho ng roofing, may ara sila ibutangan nga area bala Bombodan. Pero tiway man gid sa may magkala-displace, ano? Kaya ba na naton nga ni Bombodan, suno sa kay Executive Assistant Ernie Pineda, ginsituit man nga gin-meeting maning mga vendors, no, nga mo ning matabo, kay para manigyapon sa improvement sa merkado, meaning makay-benepisyo man hindi lang mga bumalakal, no, kundi ang mga vendors man. That is why man nga ginaklaro niya nga why man inisang problema, no? And again, naaprubahan na ni Bombodan ang budget, sininadala na niya nga daan sa budget, no, sang city government. So meaning to say, na-conduct ni siya ang bidding, no? And subong lang gid ang implementation. Actually, Bombodan, sa detalye no, sa ato nga mga kauturan, sa ato nga mga kabombo, gina-check ko diri ang specific date gid bala Bombodan sang project. So ang project nag-start niya actually January 31, kag ang end of contract niya is July 24, 2023. So ano siya, January, February, March, April, May, June, July. So 6 months gid siya Bombodan. Hindi lang siya 2 months, no? 6 months ning rehabilitation ongoing. So ma-end ni siya by July, no? By July by July pagid gali, hindi siya 2 months, no? Kay una ginhambal sa ato ni sige daw bago nambal ni Engineer Agbunis by December man kuno kay kinahanglan matapos ini this year 2022. Ang iya ni sa Bombodan sang Burgos, ang Burgos kay tatlo ni siya ka market mo. So lain-lain ni sila. So ang Burgos nagsugod sa January until July. So ongoing na siya Bombodan. And then ang Central Market, no, amo na nga kinanglan. Tapos it could be nga ating hambal sang City Engineer's Office hasta sa 2022 kay tatlo ni siya ka merkado mo. So amo ning recently ang ginatutukan gid abing Burgos kay man sang selikdan to na una na to naton nga na confirm bala Bombodan ang ati 50 million di bilang tatlo ka market. So ongoing naman tong construction sa Libertad, sa Central kag sa Burgos Public Market. Bombodan sa dugang bala nga pagpaathag pamatian naton si Executive Assistant to the Mayor Ernie Pineda. Sa subong, especially ang Burgos Market, daw dito lang gid ang daw may transfer daw, ma-transfer temporarily ang mga vendors dito sa area nga ginobrahan sang kontraktor temporary nga transferan along Daniel Ramos Street, no? Kag dira sa tubang lang gid mismo sa Galo Street, no? Kaya ginakayo subong ang mga trusses niya gina-remove nila kag gina-replace, no? Ang trusses, ang roofing, kag ang framing, no? So meaning along Galo Street ang peripherals dira subong amo ginang tutok nila subong, no?
Oo. So Burgos Public Market, sa saan ugin suguran ang rehabilitation, sir? No, last week Last pa. week, Oo, last okay. week. Oo. So, wala sang na-displace nga vendors. Maghambal kita nga display sila ati ila ni gusto. Oo. Ano, una bes before sang kwan sang ining project nga ginumpisahan, nagkanda ka na si Mayor Bing sang consultation sa mga vendors mismo, no? Kag ti kuno nakita naton gani nga may consultative meeting nga ginkandak sa mga officers sang lain-lain nga merkado, no? Kag lain-lain nga section sang market. So meaning ila ning kagustuhan and so happen ang unang nga gin-construct da subong ang sa visible section kay total rehab na siya. Kay kung nakita nato ng lugar daw dilapidated na. So ang focus ang renovations kag rehabilitation ara gida. Subong ang along Galo Street ang peripherals gin kay una ang roofing kag ang mga pag-ilis ang mga trusses ara na insugura na. Galing kay ang iban ang store owners wala na galin kay may ceiling man sila. Nga in case nga may mahulog nga mga debris daw masalo sang ila nga ceiling. Oo, so ang kasugtanan sang kontraktor kag ang kag ang store owners daw okay man ba yun? Oo. So, do may win-win man. Sige lang sila yung baligya. Sige sila baligya. So, duway na sila gimuan sa parade area nga dira ka mo. Ang sa along Galo Street. Pero ang iba, anti pa ginbutangan sang kontraktor dito sang temporary nga sa Iluhan. But nagambal sila nga okay pa man lang sila. Okay. Pero may ara temporaryo. May temporary, may bulutangan. Oo. So meaning sa mga vendors, okay gid nga baligya lang gid. Oo. Baligya. Mabaligya sila. Dayon na ang kuan lang naton kay tungod may total rehabilitation along sa sulod sang visible section. So ang ayo lang sa kontraktor nga masaylo lang gid sila sa temporary nga nga structure nga ginbutang along Daniel Ramos Street. No? So a total of 141 ka mga vendors ara da sa visible section nga about to transfer na, no? Kag ining next week siguro basi kon suguran na ang construction, that's why nga mamatamat ng silo. No? Dayon so, why problema basta generally why problema. Kag nang nag-intindihan ay ang vendors kag ang kontraktor. Tungod kay nang kaklaro sang tuyo, no? Sang city government, especially sa kay Mayor Bing. Kay nag-istoryahan istoryahan na no? Naghilisugot na nga ikayuhon kag makooperar sila. Subong amo nang kakalatabo nga bisan pagani nga subong daw kasalimuot amo ginaya ko ga-repair ka sa imo nga balay daw amo na bala. Kag pero sa sulod sina nga daw ga penitensya sila tungod sang pagguba dira kay may demolition mo i-remove anay mo kag i-replace pero daya sa visible section kuan mo complete rehabilitation masalimuot sa paggagawi nila pero gakalipay sila sa sulod tungod masayluhan nila after 2 months. Oo nga makayo na masayluhan na nila. So meaning nagsugod March, April, more or less May ara na. Ara na. April, May katapusan mga June gid na siya. Ara na. Oo, mga June gid na siya. So ni gani, this is Burgos ya. Pila ang budget sa Burgos? 50 million. 50 million. Oo. Di ba dugay? Di ba it was announced before pa no ni Mayor Bing Duman? Oo, nga it was announced before. Pero syempre may bidding nga natabo. And subong lang gid ni natigayon nga nga nasugura na. Oo. So ang after sa mga process no, ang mga legal process nga natabo, amo na naging sigura na. Kag klaro kay gina-report man naton sa publiko kundi na sila asta. So kay ni siya sir na sa banning no, kay di debla may mga projects nga banning So meaning kay because nga na punduhan na ni nga daan. Hindi kag before pa ang last month pa na okay na ni no na-approve na siya. Ongoing na ang project. Sir makadto ta sa sa Central Market. Ano naman yang sa Central Market? Sa Central Market subong ongoing naman no ang project another 50 million. Another 50 million. So may mga vendors man nga do pareho sa Burgos nga isaylo or may mga portion pero along the process nga nga nagakayo sila ginahulat-hulat ang ang reaction sa mga vendors kun bala
matransfer gid sila, pero isa ka lugar nga ginaplano amo na da ang Bonifacio Street. Dira sila i-transfer in case nga matigayon na kag daw huol na sa ila. Pero kung daw PD pa man lang ano na nang dira lang anay sila sa pwesto. So hindi sa kakato sa Vendors Plaza. Hindi gid sila Layo na. Kag isa pa temporary lang. Temporary lang. Oo, kag ang suki nila layo na sa ila. Oo. So, oo. Kag tama man ka nga rason ka balido, no? Ngati magkahuol sa ila bala mag-transfer nga kalayo. Oo. So muna nang hilisugot nga maskin kun pwede pa man lang. Kaya amo man na ang himuon mo dito ang peripherals especially dayon ang mga roofings, mga trusses kag i-elevate pa ang ilang flooring. So daw amo ni amo gani ang balko nga sa daw malipot sang paminsaron daw na lainan sila. Pero kag hindi man na mga vendors ang nagasagad ka react. Pero ang mga vendors nga tuod nagakalipay na sa sulod. Asa sa subong kag kapin pa bisan ginaguba na da sa gina-remove na da ang mga portion sang section sang market, gakalipay na sila. Kaya nakita nila nga after sina i-repair na mo, ibag-uhon na. Sir, Libertad naman ta. How about ang Libertad? Ang Libertad Market actually ang mid section na tapos na. Pero ang focus dito almost done na gani sila sa sa annex building, no. Kaya at least daw mas tawhay na ila pagbaligya. Nauna na siya. Nauna ang Libertad. So ang iba na portion, especially diri sa may lapit bala sa may sa may fish section, na daw total rehab na da, no. So sa subong mas una-una sila, no, sa Burgos Market. Wala siya do reklamo to, sir. Daw wala man so far, daw wala gid ko may nabaton diri sa sectoral nga conscience office. Daw wala so far gid may nagreklamo. Kag nakita nila mo kung ano ang tuyo. Oo. Kag before kaklaro sila man na nag-identify sa mga areas nga kinanglanon i-renovate, no. So do kanami gid kay ang need ara naghalin sa ila. Nakita man naton sa city government, really kay Mayor Bing kag Vice Mayor Elced nga nagkanda kami consultative meeting dito sa balay niya mismo ni Vice Mayor Elced. That's why ang response nila daw katama ka positive gid. Sir, lastly, mensahe mo na lang sa mga vendors, especially sa mga apektuhan. Ati nang daw kaklaro naman kay Antis ginistoryahan kag ang tinutuyo sang city government sang Bacolod sa pagpanguna ni Mayor Bing Nardia kag Vice Mayor Richard Familiaran, nakita nato ng handom, no, sang sininga administrasyon nga gusto gid buligan ang mga vendors especially, no, sa sulod. Kung may dutay nga kabudlayan, kadali lang na. In a matter of 2 months, 3 months, masulhay na ang paggawi naton sa sulod merkado. Kag ang sa consumer, tama kadako nga pabor. Kay masulhay na ang ila nga paggawi, ang pagsayo nila sa merkado nga ginasukian. Bumbuan. Dan, panabatian naton si Executive Assistant to the Mayor, no, Ernie Pineda. So amo na ang klaro dira, no, bombo dan ining 50 million pesos no nga pundo sa tagtaya ka mga merkado diri sa may siyudad sa Bacolod kag ongoing na subong ang rehabilitation. Kag may mga pipila gid man ka. Yes. Dumayo gid man ang HD nga video, no. Oo, no, klaro. So amo na, no, bombo dan, no, and we'll see kay hopefully matigayon gid nga matapos on time. Oo. Muna galing nga may mga structure to nga sin kuno ni may Mascara Festival nga daw sa may Burgos na public market sa Daniel Ramos sa Avenue. Oo. Imo na Daniel Ramos. Do may mga structure nga nga kawayan nga daw. Amo na na. Daw paribla mag maskara. Maskara may kiosco. May kiosco So, kay diri anay temporaryo sila. ang mga nagabigyan nga maapektuhan sa repair. Oo, dira lang anay sila. In the meantime nga may repair pa bombodan, no. So kung kumbaga nag-win-win solution sila para nga sige lang saya baligya, samtang ongoing man ang repair, no. Amo gani man. Sige. So bombo Daniel, Bumbuan.
No, antes kami mag-end, no, ipalabot abi sa task force ang ining concern sa isa ka nagasakay sa Inter-Island nga ara karon naka-dock sa Bridco Port nga hindi sila makagawa dito sa Bridco Port kay mapulitan sila sa ilatag sa kapuluyan diri, madalikyat lang magpuli kay naka-dock sila subong ti daw hindi sila pagpasugtan, fully vaccinated naman sila no pa kuno ang problema siniman. Bombodaan ba si taga-Negros sila? Oo, taga-Negros. Although, yes, no, sa requirements man sa province of Negros Occidental, ang siyudad sa Bacolod, ba man niya problema, Bombodaan? Okay. Ang Negros Occidental, gin-check naton, basta fully vaccinated ka, basi why sila espas? Bombodaan, base, pa-check lang. Why sila espas? Kaya ang nagkanabi sila, nagapaminsar sila nga ti fully vaccinated naman. Galing kay ang probinsya galing nag-require pa sa espas, no? Yes, province na. Ang Bacolod yan, no worries kidang sa Bacolod. Kay, why naman na ya? Ang province ya, may espas sila, no? It could be nga mo sina Bombodan. So, Bombo Daniel, amo ni so far, ang update report natin yung madulong para sa pagpangalagad sa bombohan na isa udto, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Salamat kay Bombo Sindol Sorilia. Report gikan sa aton nga government center ang pag-repair sa nga tatlo ka mga public market. Actually, ang Burgos Public Market lang daw subong suguran ang Libertad sa nagligad pagalini. No, kung makita ninyo lain na subong itsura sa Libertad Public Market. No, ang inilang ang nabili no ang Burgos Public Market nga subong ginsuguran repair na malisyahan siya nga subong lang. Kung sa kanta pa, bakit ngayon ka lang? No? Bakit ngayon ka lang? Okay. Pero hindi yung pagmalisyahan amo gina. Kung ibutang tabi kay tungkol sa election period, di pasalamatan ta kami election period daw damo sa proyekto. Bisan sino man nga mga politiko magpungko daw ginahingalitan gid man nimo no. Nga kung may mga project gani kag daw matuon sa tuig nga may eleksyon daw kanami man gid i-timing. Pero may araman ko may nasugura naman ang pila ka mga merkado o repair no. Antes pa man pila na ka bulan ang nakaligad. Anong ngalan niya si Glass Adalpas no. Ang nagpadala sa ato di sa mensahe nga nagasakay sa Inter-Island nga vessel nga nagadungka da karon sa Bridco Port kinahanglan galing espas no kay taga province kamo mo. Although diri nagdungka sa Bridco Port siyudad sa Bacolod pero kay taga probinsya sa Negros Occidental ang ato nga gobernador naga-require gid sa espas para makagawa kung makasulod ka diriya sa probinsya sa Negros Occidental. Kung siyudad lang niya sa Bacolod, wala problema, no? Siyudad sa Bacolod kay why na nag-require sang espas? Why naman ganun nag-require subong sang social distancing? Imagine mo na nga sa pagkadamo sa mga tao nga nagapinunsok sang nagligal diya mga grand rally, no? Kaga posible tanawon ta man sa meeting di avance. Daw kung ano kadamo pa gid mga tawo nga magadinugok. Sa tion niya sang kampanyanay. Now, digi dyan nagakuan mo, digi nagawiit ang COVID-19 siya daw hindi kita kasalir siniyaw. Bisan nga mutate pa kita kag kung ano nga mga variant ang himuon naton daw hindi kita makasalir daw ang kaisog sa mga tao. Amo gid gyapon nagapangibabaw. Nagaisog kita chimpo election period banwa kag chimpo campaign period. Ang mga tao nagaisog. Tiara malang nga isog, malang kita. Tani sang una pa nag-isog na kita. sa panahon sa kasagsagan sang COVID-19, nag-isog na kita tanan, no? Pati mga lideres na ito, nangin isog tani sang una, no? Kundi nasulbar na yun ang COVID-19, di subong na yan nag-isog. Imagine mo na nga. Nationwide, Nationwide, mga kabiyanan, nag-isog tanan. Pati mga lideres na nag-isog. Why na yung nag-sapak sa COVID ka lang? Amo nang matutuod nga ginasiling, COVID ka lang, Pinoy kami. Pero sang wala pa eleksyon, why magsalir ang COVID ka lang, Pinoy kami?
Subong niya kay election period, nagsalir ang COVID ka lang, Pinoy kami. Sige. This time, ako report ni Bombo, Dennis Rubica na amin ni siya. May ara na sang kuan, may ara sang equipment ngagin turnover sa Silay Provincial Hospital nga diri ni i-bank, diri ni ipundo ang mga gatas sang Iloy, no, human milk, no, nga diri ni i-bank sa gin turnover karon equipment sang sa Silay Provincial Hospital. Ang gatas di ang ari diri hindi gatas ang baka or gatas ang kanding, gatas gidya mismo sang Iloy. Bombo Dennis Rubica sa report, please come in. Bombo Daniel, no, sinig lamang gagawin turnover kagin pagin ng blessing, no, sining first human milk bank, no, kung may blood bank kita, mayroon ka subong sing human milk bank, no. First ini Bombo Dan in Negros Island, bilang District Occidental, in Negros Island, Bombo Daniel, no. Ini kayo naginiwat sa nga dito sa may Teresita Lopez Halandone Provincial Hospital, sa may syudad sang Silay, Bombo Daniel. Of course, ining turnover and blessings, again, bukan na sumusing ato sa provincial government officials, Governor Lacson, ang aton head sang hospital sa may Silay, Dr. Mary Ann Maestal, no? Of course, ang aton sining headman sa pediatric department, no? Sa Teresita Lopez Halandone Provincial Hospital, si Dr. Jane Alojado. Bumbudan. Actually, ining facilities o kung ining equipment, indo freezer bla bumbudan, din siya butang ang human milk mo, ang fresh milk bla, alin sa Iloy. Ining equipment, gin-donate ini sa private group na Rotary Club o Bacolod, bumudan sa probinsya. Ang space, ang area, amo na ang dira sa may Silay Provincial Hospital Bombodan. Pero ito sakto na mo namin, ini bumudan kay ngaman, di ba subong gina-encourage, ang di lang subong, nagligad pa na, ang gina-encourage kina dapat magpa breast milk, breastfeed ang mga nanay, sa ila siling mga kabataan kay tiway na sing pinakapuro, pinakasustansya, pinakanami nga gatas, konti ang gatas ng Iloy, no? Ito mo na gina-encourage ang breastfeeding buunan. So ang purpose na dire nga may mga Iloy nga bumudati makitante bastante diyang gatas mo, ila sing lawas, nagasulubra lang gani, na may mga Iloy man nga ninit ang gatas, kag may mga Iloy diyang bumudan nga wag gatas, na amo nang matuod-tuod yung senaryo abe. So dira sa hospital, experimental sa may Silay Provincial Hospital, nakitaan man sa mga doktor natin nga kadamo sa mga nagabalata dira, kaya siyempre pabata ka sa mga private, meal de meal ng layran mo. Talaga nagila sila mga government hospital, no? So sa mga Iloy, bumudan ang proseso sa libong kusubong mayroon sa first human milk bank. Ang mga Iloy nga magabata, before sila magwa sa hospital sa may provincial hospital, i-required sila nga magtago kung magpa-deposit, no, sa ila gatas dira bumudan, no? Kaya yung gatas nga makuha sa Iloy, i-process na bumudan, no? May mga proseso na pagi before isa nga i-freeze, no? Kag pwede magamit anytime, Bombo Daniel, no? So ining freezer, almost guro mga 100 bottles ang doon sini, mga sa isa botelya pwede kita ka-stock bumudan na 200 ml or 100 ml, no? So damo ini pwede dira ma-stock sa nga human milk o mother's milk, Bombo Daniel, no? So kung may kanang lanon, kay nakitaan sa aton nga mga doctors nga may mga essential representative lang bumudan ng mga premature babies, no? Ang kinano gina is breastfeeding, human milk abi, mother's milk bumudan, no? So kung may mga kaso ka ngay sinadira na sila makwa sang gatas, no, nga ipadide sa lapsag, especially in mga premature, kag sa mga Iloy man nga nagakinlano, no? Sa mga indigent bumudan, sunod sa kay Dr.
Jane Alojado, ang head sang pediatric department sang hospital, nga kon ikaw isa ka indigent ni Iloy, pigado, sila ka indigent pigado, kaginanon mo ang gatas sang Iloy sa imo ni baby, pwede ka da ma-providean kung may stock. Libre. Kag sa iban pa nga mga government hospital sa probinsya nga may needs ang mother's milk, pwede na sila bumudan kakuha kung indigent ang Iloy. Pero kung sa private nga individual na makasarang niya bumudan, of course, mabayad sila. Hindi niya malibre at ang sila. Kaya sa ibang bumudan sa Manila, damo na ni. Nga mga tawag nga human milk bank Bombo Daniel. So first, Inis Negros Island. Namin ining sinaton nga programa kay dako ginili ang mahatag nga benepisyo para iya sa aton nga mga paano i-extract ang gatas abi paano na i-extract nga maka-deposit na dayon. May hambal kay na ni Dr. Alojado nga may ara din sa lasing machine nga pwede iya maka-extract sing gatas sa didi sing sa kiloy so wali kung nagapalidi kay mo makatukan na ginagamit hindi ba na sa isahay lang kapag kuha mo magsilikabi nga subong mapakuha ka mutang tabi isa ka bibiron ang makuha sa imudira pagkadaso naman na padamo-damo naman sa Iloy ang gatas niya. Pwede gid pwede ka donate kung gusto mo ikaw sa ka Iloy, pwede kay bumudan ka donate na ibutang mo donate ka sa gatas para sa iban in case nga may makinlano pwede gid bumudan. Kay hindi man ni pwede nga may lang tani ko parilong sa baka nga hala mangita tada mga babayi nga pabusngon kag sa pagbata nila pangkwaon ang gatas sila kag ibutan sa freezer parilong sa baka. Pag buto, ang buto ginasiperate kay kwaon niya ang gatas ang baka kag painom sa tawo. Dito may machine sila nga pwede ka extract sing gatas gikan sa Iloy bumudan mag-inspeksyon ni Dr. Alojado. Oo kag kung mag-amo sila ano ang insentibo nga matag abi sa Iloy halimbawa karon isa to ka Iloy gusto niya nga mag-donate man sa sang gatas kaya sulubra abi kung isa kung hindi na makuha ang gatas sa Iloy gatigaan aga sakit na kuno mo ni magpakuha sa sang gatas pero para nga madasig ang pag-produce ang gatas dapat may pasabaw na ginakaon mo may mga tinulan nga manok may mga balunggay may pakinason pa na nga pasabaw gani sa nagapagatas may mga kapayas pa na ginakuan mo kido amo na kunong bastante makadugang sang gatas may tani ko may programa nga mo sila nga tanan nga mga Iloy nga gusto mag-donate sang gatas may libre ka mo yang feeding program mo pag katapos yung donate ari kuan ka mo kaon ka mo sinsakto kag higup sang sabaw Bumbudines. Ate may mga incentive siguro mo na ba city kon after kada sing amo lagi na dawagid mag-speaker ni Dr. Alojado. Basta siguro may mga gaan kada dan vitamins kun ano da bumudan kag isa din ka benepisyo ti kon donor ka tapos na kon blood donor ka di kon human milk donor ka ti kon kay may kinano ng parinte mo bumudan ti parinte maguro kada ka makakuha kamo na isa sa mga benepisyo bumudan nga sa ti kung may utod ka kinansing human milk kung may ara ka na pundo siyempre pwede mo na ma-withdraw kag priority hatag to sa imo sining pariente kung gusto mo yang ati dara na kung sino dara ang gusto makabil sa nila okay hatag sila daw mo na bumudan nagka-donor man sa dugo daw mo ning pasada karon sa human milk bank dara iya sa may Teresita Lopez, Alando ni Provincial Hospital, Bombo Daniel. Ano din pumunta pamatian lang gamay ng payag ni Dr. Jane Alojado. Okay, dahil na doon ang alang aton nga connection sa internet. Ano pumunta portion sa iyas nga pagpayag? Si Dr. explain. Bali, ang nanay, ang amon singi nga palisigit, since nga ang nagabalata diri, before sila magpuli, ginapatunate sila milk. And then, ang ina nga milk, ina-process it,
para maging safe gid ka sa aton. Kati sa subong gani maski wala na naton na process, ginahatag nila sa mga baby nga gakakulang. So matabusin ni process naton gina-pasteurize para layo sa nga mga balatian at pinaka-safe siya. So tapos i-store siya. Kaya once na pasteurize siya, it's very safe. Makastay na siya maski 2 sa deep freeze. So amo na siya nga anytime na kinanglan nila, isawla na namon or tunawon and then amo nang ipahatag sa mga baby. And it's a very safe na gisaya. At least kung may mga masakit mapatay gisaya sa process nga pasteurization, bakit ara sa may mga bakterya nga makita sa milk. Anong capacity ang storage? We have the Rotary donated, I think, 3 big. You can see it upstairs. 3 big ref, mga deep freeze. So the other one para sa mga wala pa na process, ang iwan para sa papatunaw, ang isa para sa deep freeze. So dako siya actually. So siguro if we have a storage 200 ml and a 100 ml. So siguro more than 100 sa ref makasulod. 100 nga mga bottles. So it's Umudan mo to ang portion sa pupad ni Dr. Jane Alojado, no? Dawig magili ang iya sini nga kabuhi isang gatas nga mabutang mo sa freezer, no? Sa labot man tuig. 1 year gli, no? Labig man after na siyang ma-proseso, ma-pasteurize as mentioned ni Dr. Alojado, nga tanan na ang matinduan din siya, no? Tanan na kuno ang bakterya madula siya, no? Tapos amo na pag deep freeze dito bumudan, no? Nga puro siyan mag-lodge sa katuig, pwede po siya po niya magamit. Bombo, dan sumana yun okay, sinatuti dako man bulig para sa kayong lawas sa nga aton sila nga mga kabataan, especially ng mga natawo bungda mga premature bla. Napatikin na ang gatas sa giloy, no? Sa muna dire, kung mayroon mga premature babies, dan magpasusupply sa gatas ko ng iloya, hindi ka hatag sufficiente nga gatas, dahil lamang ko ma-withdraw, kaya mo na inyo pa titis. Kung libre niya sa mga indigent, na mga utod natin deres negros sa Kenlan, pero kung private, imo yung may kasaran ka, mabait agad, na may mga proseso, na may mga fees, kung dawan na ito may global kong pila, pero importante mo dan sa mga indigent na negros, libre ini. Bombo Daniel. So may basin mga iloy ang mga iloy nga mag-donate sang gatas dira kag kinahanglan amo na siling ko may mga insentibo para nga hindi man ma-discourage nga mag-donate sang gatas kay kung may ara kita da sang Human Milk Bank kag wala man si may mag-deposito ti wala maawan magyapon pulos na. Sakto na bumudan, no. So una ganiti ginapabalot agad na kaya ginang-encourage sa aton nga mga Digosanon nga mga iloy. Kaya gusto bumdan nga takto balmok gina sa iba ng mga iloy nga bastante ang gatas, tigisa imamador man na kag iula. Boy, no? Tanugon. Ipainom sa kung ano da mga pets nila, mga kuring kag ido nga rana. Kaya bumudan kung sila pwede sila inquire, no? Kadto sila sa may hospital paano ang proseso, no, sa pag-donate, no, sa ila sini nga gatas na nga pwede na ma-freeze kaya gani time magamit sa mga utod naton nga nagakinahanlan Bombo Daniel. Ini si Bombo Daniel Surbika para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo. Salamat gid Bumbo Dennis Rubica na batian ang report may kantanan sa Human Milk Bank. No, kag subong ang aton nga pangabuhi banking system na gid lang, no. Ang dugo ginabangko, subong ang gatas ginabangko naman. Kag tiyan mo ni, no. Pero may ara kuno sa Amerika nga mga milyonaryo nga nagapangita iya sang gatas sang iloy human milk kag ginabakal nila sang mahal kay ginainom kay magkapahubin kuno. Araw na do kada mo nagitsang ko na ng mga imagination, no, para lang maghubin. Ayo amo ning hindi giya naton mapunggan ang pag-edad. Di ko nag-edad na kita batunon to lang na yan. Hindi na kita magsiling nga mambisyon pa kita mag-inom sang gatas sang iloy kay maghubin. Ang kaginablagin talakay ko tong sa nagasakay sa cruise sang inter-island vessel
siya bumbudan bisan diri lang kami sa Bacolod City mapuli kag magbakal ka kinanglano namon diri di sila magsugot magwa kami. Gusto lang ka mga tao makita memorandum nga bawal kami makagwa sa Bridco Port. Madaming nga salamat Bumbo Radio Bacolod. Ati sige i-follow up nato na bini. Bora-oraw na nga magwa lang gid ka magwa pamalaklon sa city ni gid na pwede. O pero kung magrally pwede gali magaginutok. Kung dining makaluluoy nga kurusang inter-island vessel nga gusto mo lang magwa sa barko kay nakadak sila diri kay may baklon lang sa city sa downtown do hindi gid mapasugtan. O sobra-sobra naman ay yaya nga. Ha? Do sobra naman ay nga why na sang COVID-19 na perdi na sang political season. 33 minutos banwa nagaligat sa tag na nga launa ginakulabos kita sang oras diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan Bumbuhan ay sa udto obdanay na makita buwas upod sa inyo anchorman ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bumbo! Bumbo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang mga tips sagud